Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na kaligad sa takna ng alas 11. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 69 días kita karon sang Lunes sa aton sinima kabombo Oktubre 17 na kita tuig 2022. Lain nga malantaw Bombo Aray sa udto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo Sumungman, sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo. Sarang man nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Mangin-updated karon sa madalaguan kag mga nagapunang mga balita sa paglangon sa www.bomboradyo.com, ang official website sang Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon, ini mo alang ganimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon yari madalakuan kag mga nagapaurang mga balita. Sa balita lokal, mga baboy nga buhi sa uton, ginabakal na lang sang barato sa Haga Racer kag ginabaligya sa mga meat vendor nga mahal. Si Governor Arthur Defensor Jr. na may latest update man kita diri karon sa kaso sa African Swine Fever. Apisar nga may mga konfirmasyon na pero ginbawi naman. What's the latest sa province of Iloilo? Sa dugang nga balita, ang alkalde sa siyudad sa Iloilo may executive order na batok iya sa pagsulod sa pork products kag pag-ihaw sang pagpasulod sang buhi kag patay nga baboy diri sa siyudad sa Iloilo, pero pamangkot no ay man kuno sa may nagabantay. Update naton sa Estancia Massacre. Ano na ang ulihi diri development sa investigasyon naman niya sa National Bureau of Investigation kag sanday sinuning ginpasakaan sang kaso sang Special Investigation Task Group nga mga personalidad. Ano bala ang ila sining kailabtanan sa pagalutang patay sa 3 ka mag-aabyan sa Villa Panian, Banwa sang Estancia. Sa iban pang mga talupang doon karon nga mga balita diri man sa pagpalayag sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Masobra sa 7.5 or 7,500 ka mga pamilya ang apektado sining ni Bagyo Neneng. Sa isip sa datos sang National Disaster Risk Reduction and Management Council, at least 7,519 ka mga pamilya ang apektado ni Typhoon Neneng sa magbiya ini sa Philippine Area of Responsibility. Kadamo sa mga lugar nga ginabaha mga kabombo sa sining paggalaslasman ni Bagyo Neneng. Ang National Disaster Risk Reduction and Management kayag sa aton sining mga kabombo as of 7 a.m. may yara na sang 7,519 ukon 27,914 ka mga tao ang apektado sang nasambit iyang bagyo nga nagbiya na sa Philippine Area of Responsibility kagabi. Lapit-lapit naman 5,300 ka mga pamilya nagikan sa Cagayan Valley kag 1,595 nagikan sa Ilocos Region, subong man 647 nagikan sa Cordillera Administrative Region o CONCAR. Ang National Disaster
Risk Reduction Management Council ang waay paiyasang may na record so far sa casualty ukon missing person ukon napilasan man lang. Bantayan ang iban pagin sining mga impormasyon tuhoy sa record sa National Disaster Risk Reduction and Management Council sa paglaslas man ni Bagyo Neneng. Kag istoryahan taman karon sa aton siniya nga mga kabumbo kay ang laying nagapaiway bla sa barangay and SK elections gin bombo balantayan man nga mga balita kag impormasyon. Ang detalye sini panumbalikan naton sa paday nga pagpalayag sa Momoray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sa Network News Noontime Edition, Oktubre 17 na, 2022. Sa Christmas Countdown, 69 days to go bago ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Ilang mga oil companies kinumpirma na ang oil price hike bukas, pinakamalaki sa krudo na halos 3 pesos kada litro. Samantala, ilang bayan dyan sa lalawigan ng Cagayan inilagay na po sa state of calamity. Kilalang election lawyer naman naghain na ng petisyon sa Supreme Court para questionin ang legalidad ng pagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan elections sa buwan ng Disyembre. Samantala naman, Justice Secretary Remulla umapila pa rin huwag ipasa sa kanyang tanggapan ang petition for review sa kasong kinakarap ng kanyang sariling anak. At sa ating international news, Pope Francis nais ang reforma sa United Nations. Mamaya sa ating entertainment news, Hollywood artist na sina Selena Gomez at Hailey Bieber tinapos na ang alitan dahil sa isang friendly picture. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Bula. Ako naman si Bambil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo kay Star Nation, bad news muna dito po naman sa mga gumagamit ng mga produktong petrolyo. Abay, ilang mga oil companies ang nagkumpirma na ngayong tanghali sa papatupad nilang dagdag presyo na naman. Bukas po yan, araw na Martes. Ayon sa kumpanyang Philippine Shell, magpapatupad sila bukas ng oil price increase dakong alas 6 ng umaga. Ang itataas sa gasolina raw ay 80 centimos kada litro. Sa kerosina naman, 2 pesos at 90 centimos bawat litro. Habang yung big time oil price increase naman, ipapatupad sa diesel na 2 pesos 70 centimos kada litro. Yung clean fuel naman ay bukas pa raw ng alas 4:01 ng hapon ang kanilang price adjustment. Habang yung sea oil ay may kapareho ring mga oil price hike at iba pang mga kumpanya. Inaasahang magusuran na rin iba pang mga oil firms. Kaugnay po naman ang kanilang magiging anunsyo bukas ng ipapatupad na panibago na namang oil price hike. Bago tayo magpatuloy mga kabombo kay Star Nation, kasama natin live nationwide mula mismo dyan sa Civil Defense Deputy Administrator for Operations, ang tagapagsalita po ng NDRMC at Office of Civil Defense, Assistant Secretary Rafi Alejandro. Si Bombo Elmar ang inyong kasama aking co-anchor si Bombo Jane. Magandang tanghali po sa iyo, Asik Rafi. Yes, good morning. Good morning po sa ating mga tagapakinig. Good morning sa inyo, Bombo Edmar. Yes, thank you very much. Asik, makiki-update kami sa naging assessment dito sa pagdaan ng bagyong Sineneng.
anong lugar, lalawigan ang pinakamatinding iniwang pinsala na nagdaang bagyo, ASEC Rafi, sir? Opo, ito nga ongoing yung ating rapid assessment, but so far based sa reports na nakuha natin, nakalap natin from our field units, no, mukhang ang Cagayan po sa Region 2 ang pinaka maraming insidente na nai-report. In fact, 59 po ang flooding nai-report, flooded areas sa kanila. And pasalamat tayo na nag-resin na yung tubig doon sa kanila, no. Started kahapon no, nag-improve na yung sitwasyon. Kasama yung Kabikungan River, no, sa Claveria. So yun po. And as we speak po, nasa 27,914 persons ang directly affected sa 160 barangays, no, covering Region 1, 2 and CAR. But again, marami po dito ay Region 2. And yun nga, meron tayong natanggap na report na 23 roads and 12 bridges ang naging not passable dahil sa epekto ng bagyo. Nagkaroon ng power interruption sa 28 LGUs. Nagkaroon din ng damage to infrastructure. Pero dalawa pa lang ang reported ng CAR, no? Sa Benguet, yung mga slope protection natin. And meron na po tayong nakuhang damaged houses doon sa Region 1 and Region 2. So 25 yan, dalawa totally and 23 partially. So ongoing po ang ating rapid assessment kasama yung mga LGUs and yung ating mga line agencies, regional line agencies, kasama yung mga regional offices natin. And we would like to assure the public po, no, that DSWD, lahat po ng nasa NDRIMC ay nakahandang tumulong, no. In fact, meron tayong 556,000 family food packs na readily available. Ito ay nagkakahalaga ng 346 million pesos na on standby at naka-download na yung iba nito sa mga LGUs para po mag-support sa mga relief operations natin. Ongoing po ang mga clearing operations natin with DPWH and of course tinutulungan natin yung ating mga LGUs doon sa kanilang mga operations po. At least good to hear that yung may mga assurances na ganyan mula sa NDRMC. Ang aking co-anchor Bombo Jane, your question to ASEC Rafi. Go ahead, Bombo Jane. Sek, sa mga panahong ito, may mga lugar pa ba, mga daan na hindi madaanan dahil sira pa may mga tulay na nasira, ASEC? Opo, as we speak, Bombo Jane, meron pa pong mga bridges, lalo na yung sa Claveria, na yung may mga bagong ginawa kasi doon na nasira yung entry, no, yung na-scarred ng tubig. So meron pa pong mga iilan na hindi pa po passable, kaya may mga alternate routes po tayong ginagamit. So we are doing the rapid assessment ngayon and hopefully itong 23 roads and 12 bridges na naging unpassable ay magamit na rin, no, kaagad-agad. So ngayong araw po, puspusan po ang clearing operation ng ating mga ahensya kasama yung mga PNP, yung AFP natin at yung DPWH po. ASEC, sa Region 10, specifically sa Cagayan de Oro City, part ng Misamis Oriental, may lugar doon na binaha sa Cagayan de Oro. May assessment po ba ang NDRRMC sa nasabing lugar, ASEC? Oo, na-receive natin yan kahapon. In fact, the other day, kasi may mga localized weather po sa Mindanao and ito nga, may mga apektadong lugar dyan. So inaantay lang namin yung assessment ng local government units natin doon, kasama yung regions natin. At tinitingnan naman natin itong mga bagay na ganito. We acknowledge, no, na meron pong nangyaring mga pagtaas ng tubig because of localized weather po sa Mindanao. Yeah, balik lang sa akin ASEC katapos yung Region 10 Mindanao. Balikan ko yung Cagayan diyan sa Region 2 doon sa agrikultura. Kasi ito talaga yung labis talaga nating inaabangan din. Meron kayong mga assessment din dyan kung magkano iniwan, gaano kalawak yung pinsala dito sa larangan ng agricultural sector, ASEC Rafi, sir? Opo, ongoing po ang assessment ng ating DA at kasama dyan yung mga LGUs, no? Sana hindi po aabot sa nangyari doon sa Carding na halos 2.9 billion yung na-attribute doon sa agriculture. But ito nga, yung Region 2 naman po ay agriculture din yan, agriculture region. We expect po na meron pong malaking damage, no, sa sektor ng agriculture dito po.
One just last point, so far wala namang mga sugatan o kaya mga casualty. Di na iniwan itong... Opo, so far wala pa po tayong na-receive but sabi ko nga, ongoing po ang ating assessment and hopefully it will stay this way, no? Kung meron man, mababa lang sana or halos near to zero. But ito po, we are trying our best na talagang dapat mag-zero tayo kung meron man iisa o dalawa. But hindi natin sinasabi na acceptable yan. Dapat po talaga ay wala pong casualty. Alright, Asik Rafi, maraming salamat sa pagbibigay ng mga development na napakalaga sa mga panahong ito. Ang Civil Defense Deputy Administrator for Operations, spokesman din. Marami pong salamat, Assistant Secretary Alejandro. Maraming salamat din po at magandang tanghali sa ating lahat. Magandang tanghali din po dyan po naman sa Office of Civil Defense at National Headquarters ng NDRRMC. At tugnay pa rin ang balitang yan, makipugnayan din tayo direkta dyan sa lalawigan ng Cagayan. Doon mismo raw, ito raw yung pinakamatindi ng tinamaan. Lalawigan ng Cagayan, ibang mga lugar dyan. Bombo Radio, Tugigarawa, Bombo Marvin. Kumusta din ang assessment ngayon mismo dyan sa ground sa Bombo Marvin? Yes, maraming salamat Bombo Elmar at sa ngayon nga dito sa probinsya ng Cagayan ay maganda ang lagay ng panahon at sa katunayan nga ay malakas ang sikat ng araw matapos itong naranasan na pag-ulan nitong mga nakalipas na araw dahil kay Bagyong Neneng na ito ay nagdulot ng pinsala o kaya nakaapekto sa maraming mga mamamayan dito sa probinsya ng Cagayan. Kaugnay nga nito ay isinailalim sa state of calamity ang bayan ng Santa Ana, Cagayan dahil sa bagyong o pagbahang dulot ng Bagyong Neneng. Ito ay sa pamagitan ng pag-aproba ng Sangguniang Bayan sa resolusyon ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Council na magiging batayan ng lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng mga programa at mapabilis ang rehabilitasyon at matulungan ang mga residente. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Mayor Nelson Robinyon na nasa 117 na pamilya o 600 individual mula sa 16 na barangay ang apektado ng naranasang pagbaha na nagsimula noong hating gabi ng Sabado. Bukod sa mga kabahayan ay binahari ang mga pananim na palay at mais habang naitala rin ang pagkamatay ng ilang mga alagang hayop. Idinagdag pa ng alkalde na may naitala rin pagguho ng lupa sa sitio Lubak at Gutan sa barangay San Vicente maging sa barangay Rapuli at patunungan. Isaan niya sa dahilan ng pagkakaroon ng bahagyang pagtaas ng tubig ay ang pag-apaw at pagsalubong ng dalawang ilog sa bahagi ng Palawig. At dahil dito ay kanselado ang pasok ng paaralan sa lahat ng level at maging ang pasok sa tanggapan ng gobyerno sa bayan ng Santa Ana para ito ay mabigyan ang mga mamayan ng pagkakataon na makapaglinis sa kanilang kabahayan. Samantala, sinabi ni Rowelly Rapsing, ang acting head ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ng probinsya ng Cagayan, na nakabalik na sa kanilang mga tahanan ang halos lahat ng mga mamayan na naapektuhan ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Sinabi ni Rapsing na nasa mahigit sa 74,000 na katao na evacuees mula sa 18 bayan ay mahigit sa 1,000 na lang ang hindi pa nakakabalik sa kanilang mga tahanan na mula sa Ballesteros at maging sa Pamplona, Cagayan. Bombo Elmar, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Mr. Rowelly Rapsing, ang acting head ng PDRRMO Cagayan. Salamat naman at medyo mabilis na rin yung pag-subside ng tubig. Umabot nga tayo ng 18 municipalities somehow. Ngayon, almost all of them, majority of them are nasa mga bahay na. At ang natitira na lang dito, yan sa part na lang ng Ballesteros at Apulong Pamplona. In the process na nag-evacuate tayo, some of them na nasugatan. But andyan naman kaagad yung medic natin, nakakapangka naman kaagad sila ng mga paunang lunas. May recorded din tayo na accident na kasagsagan ng bagyo. Nag-bisikleta itong 34-year-old na to na lalaki at na buwal. Yun nga, medyo may gasgas yung mukha at sa nilapatan natin ng mga paunang lunas at dinala natin sa Northern Cagayan District Hospital.
Yan na Bombo Elmar ang bahagi ng pahayag ni Mr. Roel Rapsing, ang acting head ng PDRRMO Cagayan. Sa ngayon nga ay abala ang mga kinaukulan sa pagsasagawa ng assessment. At sa batay ito sa pakikipag-ugnay natin sa iba't ibang munisipalidad, partikular sa lugar din kung saan nag-landfall ang bagyong Neneng sa isla ng Calayan, at abala sila sa pagsasagawa noon ng assessment. At nakita din natin na abala din yung mga kababayan natin sa paglilinis sa iniwang pinsala or yung kalat na yung mga debris na iniwan ng bagyong Neneng, at maging sa supply ng kuryente, lalong-lalo na sa downstream area, ay patuloy din ang pag-restore dito ng Cagayan Electric Cooperative o Cagelco 2, Bombo Elmar. So pangunahin sa mga naapektuhan din sa ating o dito sa probinsya ng Cagayan, sa bahagi ng hilagang probinsya, mga pananim na palay, mga alagang hayop, sa sektor talaga ng agrikultura ang matinding naapektuhan dito sa probinsya ng Cagayan, Bombo Elmar. Ihabol ko lamang ito. Nabanggit mo kanina Santa Ana, Cagayan, yung nasa state of calamity. Kasi may report din maging yung bayan ng Kalapa, ano ba to? Kalapan ba yan? Alakapan. Oo. Ayan, Bombo Elmar, ang bayan ng Alakapan, yung pagsasailalim nila ng state of calamity ay noong bagyong Maymay pa. At Okay. pinatindi nga ito ng bagyong Neneng. Kaya katunayan is marami pa rin yung mga kababayan doon ang hindi pa nakakabalik no, sa kanilang bahay nang muling tumama or kaya ay maranasan yung epekto ng bagyong Neneng. So yung state of calamity nila during bagyong Maymay yun, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga impormasyon na yan. Bombo Marvin, ingat kayo dyan. Maraming salamat. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, Bombo Marvin Kangkang nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Kilalang election lawyer naghain ng petisyon sa Supreme Court para questionin ang legalidad ng pagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan election sa darating na buwan ng Disyembre. Alamin ang karagdagang report o impormasyon live mula sa may Supreme Court Manila, si Bombo Gerald Uleb. Bombo Jane, Bombo Elmar, naniniwala nga itong isang sikat, tandyag na election lawyer na hindi dapat ipagpaliban itong nalalapit na halalan, lalong itong barangay at itong sangguniang kabataan election doon sa isasagawang eleksyon sa buwan ng Disyembre. Ayon kay Attorney Romulo Macalintal, itong isang election lawyer, ang Commission on Elections lamang yung may kapangyarihan na pagpaliban itong halalan base na rin dito sa nakasaad sa Section 5 ng Omnibus Election Code. Paliwanag niya kanina, Bombo Elmar, na kapag hindi natuloy yung halalan, ibig sabihin ay itong mga dating official maganda ng kanilang mga termino at ito ay indirect na sila ay maa-appoint bilang mga barangay officials at wala ito sa konstitusyon. So yung kanilang mga termino ay magtatapos talaga sa Disyembre 5 at kapag nag-extend sila ay ikukonsidera na raw ito na appointment at hindi na dapat pang makapagsilbi sana dito sa nalalapit na halalan. At maliwanag nga dito raw sa Section 5 ng Omnibus Election Code na hindi ang Senado or hindi itong Kongreso yung may kapangyarihang magpaliban ng halalan, kundi itong COMELEC. At kung ganyan, pakinggan natin itong pagtatanong natin kanina kay Attorney Romy Mac. At Section 5 ng Republic Act 7166 na ang Commission and Bank of the Commission on Elections ang may kapangyarihang mag-postpone ng anumang mga halalan. Bagamat ang Kongreso ay may kapangyarihan na itakda ang panahon ng panunungkulan ng barangay officials, wala itong karapatan o kapangyarihan na mag-postpone ng halalan. Kasi kapag ka nag-postpone ka ng halalan, ang ibig sabihin, hold over yung mga barangay officials. At ayon sa ating Korte Suprema, kapag ka hold over ang isang opisyal, iyan ay in the nature of an appointment. Sa ilalim ng ating saligang batas, ang mga barangay officials ay dapat elected and not appointed. So yan yung paliwanag nitong tanyag na abogado nga si Attorney Romulo Macalintal, mas kilala sa tawag na Attorney Romy Mac. So naniniwala ito na talagang kailangang ituloy election at siya lang yung naghain at wala naman siyang balak na himukin pa yung ibang grupo
na mag-file ng kanilang petition dahil para sa kanya ay malakas naman yung kanyang inihaing mga ebidensya sa Supreme Court para tugunan ito ng Supreme Court en banc at makapagdesisyon sa lalong madaling panahon, lalo na't papalapit na itong December 5 elections. Una nang sinabi ng Commission on Elections na kapag may petition at naglabas ang Supreme Court ng Temporary Restraining Order o TRO, itutuloy itong halam, siyempre, 5 ngayong taon, Bombo Elmar, Bombo J. I'm just curious, Bobo Gerald, kung dadaan pa to sa oral argument, granting na at least sa unang level, pakinggan ng Supreme Court, ganun ba, Bombo Gerald? Anong mga karamihan dati na nasubaybayan mo ng itong kaso, Bombo Gerald? Ang mangyayari dito, Bombo Elmar, malabang pasasagutin itong mga inirereklamo at yan usually ay non-extendable ng 10 araw itong ibibigay na palugit dito sa mga inirereklamo, mga inirereklamo. At Bombo Elmar, kapag yung oral argument naman, tignan natin sapagkat medyo wala ng panahon, kung tutugunan kaagad ito ng Supreme Court at magkakaroon ng oral argument, ay dapat hindi na ito tatagal hanggang December 5 kasi magiging moot and academic naman na kapag narating yung panahon na yon. So, hintayin natin, Bombo Elmar, kung ano yung magiging desisyon ng Supreme Court dito. Pero usually, pinasasagot itong mga respondent at tutugon din itong complainant, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga impormasyon na yan, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa Korte Suprema, Bombo Gerald Biulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. DDSB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and bunwich. 140. Just Dunkin' yan had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang panukalang magkaroon ng Agripreneurs Scholarship Program isinusulong. May pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Isinusulong sa Kamara ni Agri Party List Representative Wilbert Lee ang isang panukalang batas, ang House Bill 2419 na layong magkaroon ng Agripreneur Scholarship Program at paglaanan ito ng 1 billion pesos na pondo sa unang taon ng implementasyon. Ayon kay Representative Lee, target ng panukala na mahimok ang mas maraming kabataang Pilipino o estudyante na kumuha ng kurso sa agrikultura at forestry o fisheries degree at palakasin ang edukasyon at pagsasanay para sa makabagong agricultural principles at techniques. Sa ilalim ng panukala, ilalatag ang Integrated Agripreneur Scholarship Program sa bawat state universities and colleges o SUCs, gayon din sa mga private higher education institution, at ito ay pamamahalaan ng Commission on Higher Education at Department of Agriculture. Ang mga qualified na estudyante na kukuha ng alinmang agriculture-related courses ay ituturing na agripreneur scholars at makakatanggap ng iba't ibang suporta mula sa gobyerno gaya ng financial assistance para sa matrikula, allowance para sa kanilang libro, supplies at equipment, allowance sa damit o uniforme, allowance sa dormitoryo, bayad sa internship fees, financial na allowance para sa pagkuha ng licensure examination at subsistence o living
living allowance. Samantala, mayroong probisyon naman sa panukala para sa Mandatory Return Service Program kung saan sa loob ng 1 taon matapos makagraduate ang isang agripreneur scholar ay dapat magsilbi o magtrabaho muna siya sa alinmang public, agricultural institution o kumpanya na accredited sa Department of Agriculture. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, madako tayo sa Senado, yung budget po ng controversial na COMELEC nga, no? Yung Commission on Elections. Makikumusta tayo, Bombo Raymond, at iba pa mga pagdinig dyan sa Senado. Guhayda, Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, eto nga at maagang sinuspinde nitong si Senate Committee on Electoral Reforms Chairperson Senator Amy Marcos ang pagdinig ng Committee on Finance Subcommittee kaugnay sa 2023 proposed budget ng Commission on Elections. At ito ay dahil sa kabiguan ng komisyon na magsumite ng mga hinihingi na mga dokumento, data at particular yung mga panawagan o mga gustong malaman ng mga senador mula sa komisyon. At kabilang nga rito yung gusto ng Commission on Elections na 10 billion budget para sa susunod na taon at meron din yung hinihiling nga na ito ay para sa barangay at SK o Sangguniang Kabataan eleksyon ito, Bombo Elmar, sabi ni Senator Presidential Elections. Na ito pa yung bahagi ng pagdinig kanina ng komite. That being the case, I urge that we postpone this budget hearing. Catherine Isip, the Finance Department. I have not received the budget of the Barangay SK election for October 2023. I have not received the slides regarding payment of our workers, regarding the OFW, and certain other issues that I requested. Nothing has been submitted except the old PowerPoint that is unresponsive to the queries of most of my colleagues in the Senate. I was alarmed by the failure of COMELEC to produce the required information, and as a matter of fact, urged that another briefing be held on last Saturday. Kinausap ko pa sila nung Sabado na pwede ba ilabas na itong mga papel na to kasi hindi lulusot yung kanilang presentation. So that being the case, we suspend this COMELEC subcommittee hearing until further notice and submission. Thank you. Yan ang bahagi ng pahayag ni Senator Amy Marcos. At kung makapagsumite raw sila within the day, mamayang hapon, ng mga hinihingi ng mga datos, ay baka raw ma-schedule din ang pagdinig ngayong linggo dahil loaded na yung nakakalendaryo ng mga pagdinig dito sa Senado. Live mula pa rin sa Senado, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo kay Star Nation, oras sa buong Pilipinas, 25 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The Time Check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar
mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International Correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Si Department of the Interior Local Government Secretary Abalos hihilingin sa judiciary na gawing online na lamang ang mga hearing na kailangang daluhan ng mga pulis. May pagulat si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Jane, Bombo Elmar, hihilingin ni Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. na gawing online na lamang ang hearing na kailangan daluhan ng mga pulis na destino sa malalayong lugar. Sa gitna ito ng kasalukuyang pakikipaglaban ng pamahalaan kontra sa iligal na droga, kasabay ng pagtiyak na tama ang proseso isasagawa ng mga otoridad ukol dito. Ayon kay Abalos, aminado siya na may ilang mga piskal at pulis na tiwali sa kanilang mga tungkulin dahilan kung bakit kinakailangan anyang maibalik ang tiwala ng taong bayan sa sistemang pinapairal ng pamahalaan. Dagdag pa niya, sa ngayon kasi ay madalas na nadidismiss ang kasong inihahain sa korte dahil nakasaad sa batas na dapat ay mayroong 3 witness sa mga pagdinig, bagay na nahihirapang makomply ng mga nagrereklamo. Bukod dito ay isa rin sa mga dahilan kung bakit nahihirapang makausad ang mga kasong inihahain sa korte ay dahil sa mga pulis na nanguhuli sa mga buy-bust operations na bigla ang nadedestino sa malalayong lugar, dahilan kung bakit nahihirapan silang dumalo sa mga hearing na kanilang kailangan daluhan. Narito pa ang bahagi ng kanyang pahayag. Yung mga nanguhuli, let's say, mga pulis, nanguhuli ka, paano kung na-assign ka, na-promote ka, napunta ka sa ibang lugar at may hearing? Remember, the hearings now are 3 years, 5 years bago matapos ang kaso. Baka ma-dismiss ang kaso, hindi ba? So, kung pabiyahe naman from Mindanao to Manila, ang hirap naman nun. So, mag-ano kami sa judiciary, mag-meeting kami, I will be requesting for online hearings if it's possible. Specifically for these drug cases, baka pwede i-online na lang para wag na pupunta yung police, para wala na rason. Sabihan na istasyon, no? So, marami pang iba. But, of course, I'm just talking now of the supply side. Yan ang tinig ni DILG Secretary Benhur Abalos. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Sa Ghana, ipinagdiriwang nila ang Pasko sa pamamagitan niyan ng pagbisita ng kanilang mga mahal sa buhay at kaibigan sa ibang bahagi ng mundo. Ang ibang mga tao naman ay nagdiriwang ng bispiras ng Pasko na may mga paputok at paparty. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 69 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! African Swine Fever Scare. Sa gihapon sa aton sining mga kabombo, padayon nga ginapaligban sa mga pumuluyo, partikularmente sa probinsya sa Iloilo. No, kung bala kumpirmado na ining African Swine Fever case diri sa banwasang Uton. Si Governor Arthur Defensor Jr. may ara sang executive order nga ginapagwa kag isa sa namitlang diri sa iyang executive order amo ang pag-positive sa RT-PCR test sang mga blood samples. O galing ang mga pumuluyo way isang klaro sini iyang basihan, but ang lihok karon sang mga otoridad amo ang pagkal sang mga baboy. Pero ang problema sinadiri, ang iban ginapalikaw nilang ila sini nga baboy kay ang ila sini iyang punto nga ipakal namon sini nga baboy man kay way man niya sang piho nga blasihan nga may African swine fever na diri.
Amo na ini banwa ang resulta karon sang daw kasubong iya naga-basketball ang aton sini nga mga opisyales sa aton nga gobyerno. Namin kung naga-basketball ginapasa-pasa ang impormasyon. Why sang piho bla kung sino ang angkon sang kayunan nga maggatira, kung sino ang point person, kung sino ang main man. Kung sa hampang pa iya nga basketball sa aton sini iya nga mga kabumbo ka para iya nga mag-take sang shot kag amo ang magplastar sang matutuod sini nga sitwasyon karon. May kantanan sa African Swine Fever Scare diri iya sa probinsya sang Iloilo. Ang apektado sina diri karon amo iya ang mga hog raisers naton kag ang baligyanay man iya sa bahin karon sa mga merkado. Kay naturalmente sa aton sini nga mga kabombo sa nasiling tanagani banwa, for example, ang suspected case dira iya nagsugod sa banwa sang Uton kag ang mga hog raiser dira ting ila sini iya nga mga hinuptanan o kun mga ginsagod sini nga baboy maigo lamang iya sa culling or ikal na lang ini bangod giti may ara sang suspected na case. Tiyang iban sini sa aton iya nga mga kuturan bangod man iya ka mahal sang mga makabing na to na farm input sa pagsagod sang baboy. Muna blang hurumaton nga pagsagod sa baboy hindi basta-basta. Di mamyerdihan na lang sila ya, maputo na lang sila ya. Ning iban sini ginapalasik, ginapadala sa iban sini nga lugar kag gideklarar nga ang baboy waya naghalin sa banwa sang Uton kundi sa iban sini nga banwa para nga mabaligya gyapon sini nila ang ginakakulban diri banwa karon. No, kung magamo sini ang sistema basi iya nga manginlap nagon sa ulihi ang African Swine Fever diri iya sa probinsya sang Iloilo kay man wala iya sang opisyal diri iya sa aton sini nga panggobyerno and even sa Department of Agriculture why isang may balls no nga magdeklarar nga indeed may ara na iya sang African Swine Fever diri iya sa aton sini nga lugar kag nagakadapat nga maghulag kag magpatigayo na kita sa mga preventive measure. Ang una sumo nga impact sini sa aton iya nga mga kabumbo ang presyo na isang farm gate or farm gate price sa mga babuyan. No? Ang impact sini banwa ginabakal na lang sang barato sang mga middlemen, no? Sang mga commissioner, ti kay commission lang nalagas nila sini mo. Baklo na lang nila barato ang mga baboy, buhi. Pagbakal sini nila buhi sa aton sini nga mga kabumbo, patungan man gyapon nila presyo. Ini na nila pag-i-deklarar nga ining baboy nga binakal namon dito ni sa Uton. Hambalom na nila ti sa kundi ni namon niya nga banwa sa probinsya. Gibakal sa Estancia, sa Barutak Nuevo, sa San Dionisio, diri iya sa may Kamatuan, sa may Pututan. Ang mga layo-layo bla, hindi diri iya banwa sa may First District ibaligya naman dayon sabay niya sa mga merkado mahal. So ang mga hog raisers naton sa aton sini makauturan why na iya maplastaran sang husto sa kung anong ila sining imuon. Naga sandig lang kita kag nagakapot kita iya sa matalom nga haom-haom nga tubtob sa sinimatinion nagakapilas na ang kamot sa aton sini hog raisers sa waising kasiguraduan. Si Bombo Jom Marvilla may follow-up report. Jom, sa report please come in. Bombo Trump daw kasubong nga ginahimo na lang nga negosyo sang pila ka mga pumuluyo ang ining natabo diri karon sa may banwa sang Uton matapos nga naka-record sining suspected sang sining African swine fever. Kung sa DNT may mga pila na magani ka mga baboy ang pamatay bangod nga ti ginasunod diri karon ang pagsulundan sang Department of Agriculture. Now, so ang nagakatabo diri
abangod sa sining kangawa nga maalatnan sa African swine fever, ang piladre karon ka mga pumuloyo ang naga-take advantage kung sa diin ginabakal na lang nila barato sa mga hog raisers ang mga baboy kag ginabaligya nila mahal, no, kung ginapatungan akon sa aton pati ining mga middleman o kung mga panting lang at amunis lang nagadeal diri karon nga muning concern diri sa mga meat vendors kay ti umpisa nga lupok ining nga balita diri sa Manwa sa Uton sa isa ka barangay nga ti may suspected case ang natabo diri nga ti ang mga kaiping nga makbarangayan inside sa may Manwa sa Uton. So ginatransact ini sila bumbutsam kag ginapamakal na lang barato ang ila sining nga mga baboy kag ginabaligya sa merkado kung sa diin ti ang mga meat vendors amo ni ang ginabaligyaan kag ginapatungan nila ang presyo ting isa ginadiri sa example nga ginabakal nila tag 100 pesos ang kada kilo sa buhi alin abi sa mga agrisers dira. Tapos ginabaligya nila sa mga meat vendors 120 pesos ang kada kilo ti may patong. Amo man ang isa diri karon sa ginakangawaan sa mga pumuloyo. Pero nakatigaw kita diri karon Tapos, Joms, ulo pasensya sa pag-autod sa imo. 110 pila to? 110 100 ang per kilo sa buhay nga baboy? 100 pesos ang kada kilo. 100 pesos ang buhi nga baboy. Tapos baligyan nila 110 to 120 sa vendor. 120 sa vendor. Alright. Paglabot sa merkado, ang konsumidor, pila na yung kilo? Kada kilo, 250. 250. Sos Maria, kagusip po. Hindi lang kayang hog raiser diri ang apektado. Apektado man sina dire ang mga konsumidor tiyamakon mo ang nagamanggaranon lang yan sa ang mga komisyoner lang yan, mga middlemen lang, Bobo Jomar. Amo ganiti ang kapitay na nila bubusap laway lang. Ulos turyal da bigamay ti dugay-dugay ti maligya na ti amo na bla kis ti namin so lagi sa pila mga vendor nga ang iba ti ginapahog nga baklo na lang barato kay ti basi bala mga lihok pagid nga ti pang pang patyon da mga baboy mo nang ibati na pilitan na lang. Na maghatag barato. For example, ako abi ang middleman, tapos nagkanto ko sa imo sining farm. Sir Jomar, kamusta di mo sitwasyon sa dito sa piyak nga Vanuatu? Sus, kadamo na gito yung pinamatay nga baboy. Nagligad to 305 ka baboy. Tapos ang nagligad lang sining adlaw to, may lapit naman to sin ka baboy nga nga ginapatayot. Isabat ka man dayon. Amo gani, sir, problemado ko ni. Mahal daan ng feeds. May mga vitamins pa. Sweldo ko pa stawo ko. Amo siniyamusad to. Imambal yun ang komisyoner nga ti para makabawi-bawi ka kag hindi ka mamatamaan. Baklon ko na lang na barato sa imo sang sa maigo lang na sakaling kag mamurdoy kay mo iya sa pagsagod sang baboy. Baklon ko na lang na simong buhi tag siya ng kilos O tiway ka naman mahimo Joms alang-alang ipaigo mo lang na sakaling ang pila ka baboy dira nga pila ka bulan nga sagod imo gasto imo. Why labot gasto ka sa feeds, gasto ka sa vitamins, immunization. Ang sweldo mo pa sa imo siniyang mga tinawo nga nagatipan sa imo siniyang babuyan. Mga grazers, taway mo sila sa amo nga sitwasyon. Akating imadra ko nang mabudlay ng mga madamo baboy. Okay lang kung isa ka bilog ng baboy mo tagduwa. Ako ting imad kalamanan may mga poultry titag piladaan subong pets nga ang presyo subo nagasaka man. Bumutsam amo na nga dapat manliyahan ang mga hog raisers naton subong kung ano ang ilang sila nga pagaymoon sa amo sini karon nga sitwasyon, no? In fact, gabis diri karon sa pagpangusisa naton sa Vanuatu sang Uton Bubutsap, ang ilang sini nga negosyo ti padayon dra sa may meat section pero ang baboy nila nga ginakuha dira lang mismo sa may Vanuatu sang Uton man pero different barangay lang, no? Kasi may barangay dira karon nga sining na-record naman suspected African swine fever. So ang iba na nagkuha sa barangay, kaya ginakuhaan lang nila certificate balalin sa kapitan, nga ining baboy, nga halin sa barangay,
dira gid mismo naghalin, no? Hindi nga tihali to sa lugar nga mayara sang African swine fever, no? Pagkatapos dira makuha sila certificate sa barangay, ang ginadala na sa may slaughterhouse. Ang sa may slaughterhouse may naga-check dira nga ng veterinarian, kag ginasala na napon ang imo sining baboy may situmas ang African swine fever o kon wala. So kung wala, kaya mo nang ginaihaw dira sulod kay ginataga ni sila sa meat inspection certificate nga nagapatimaan niya ti mahimo ibaligya kay healthy ya ang mga baboy. So ang ano nakasigurado, Joms? Ano inaka-reliable nga ti halin gid man sa amo sini nga barangay, hindi kay sa amo sini nga barangay nga may ara sang suspected case sang ASF or African swine fever nga ginadala dira sa may aton sini nga slaughterhouse. Kay ti sa mga senaryo bilang nga na-plastar naton earlier nga pwede ko man madeklarar nga dito halin ang akon sini nga baboy sa piyak ka barangay kay hindi iya sa barangay nga kung saan may suspected case. Ang sunod rin sa napakingutan naton nga meat vendor president adra sa may manuwasang oto nagakuha ni sila certificate sa barangay Bubutan kay may mga checkpoint man ako mo. So hindi sila kasulod kung hindi magagi dira kag kung makakuha sila sa baboy ginagakuha sila certificate kay amo nang requirements nga mag-present dira sa slaughterhouse ang ining mga certificate halin niya sa barangay. Kaya mo marginay do katingalahan man nga posible ting iban madeclare na kung halin ta base man nga barangay, no, butang-butangan nanda. Pero ang isa diri karon sa concern man ang isa diri sa pamagi man nga ginasala na sa may slaughterhouse nga daw mo nang last lang part dira nga di ang baboy mabalaan kung bala may situmas o kung wala sumagi gyapon sa slaughterhouse. Amo na nga ang mga baligya sa merkado ang safe ya, pero ang ginakabalakaan mo sa mga talipapa nga kung ang iban sa kung hindi magbaligya nga way na nagagis sa may slaughterhouse nga hindi na karon ma-check ang si Tomas sabi o kung ano ang status sang sining mga baboy nga ginadala dira Bumbutsam. Isa pagin sa mga concern ko Jom sa Munyo na mensyonar mo nga last screening yara sa slaughterhouse. Paano abi karon pag abot sa slaughterhouse may isa ka baboy or duha nga nagamanifest sang simptomas sang African swine fever? Ano ang matabo kay nakalabot na diri sa syudad sa Iloilo from municipality of Oton? Ano karon ang matabo? Amo nang isa sa mga kuntani bala Joms Luyag naton nga likawan nga ti halos pa lang iya hindi na makagwa ining mga solo certificate ni sus Maria kagusip po nagahatag man kita sang benepisyo sang pagpangduwa-duwa nga mangin honest ang aton sini nga mga opisyales. But kabalo ka naman sang pinamatasan sang Pinoy Joms, mintras tanto iya nga may mga pamaagi, tingwaan gina para lamang iya nga makalusot mo. Amo nang isa man dira sa dapat man tagaan na tensyon kaya amo nang patakaran dira Bubutsam, amo nang ila sining pamaagi dira nga di sika makasulod ti amo nang gina check man ang sitwasyon sa imo sining mga baboy dira. Ang nadugang pa diri sa mga meat vendor kay pisani ko nga naglupok ning balita, naggamay na lang nagabakal dira sila. Tri ang ilaman sila kapagpasalig nga may ara sila ginahawidan dira karon nga meat inspection certificate nga nagapatimaan nga safe ang ila sining nga ginabaligya adra sa may merkado karon sa Banwasang Oton. Ipabati tabla si Ma'am Jella ako mo ni ka Jella ang presidente direktor sa Meat Vendor Station sa may Banwasang Oton. O sa mga bumalakal, hindi ka mo magkabalaka nga may diferensya nga amon nga baboy. Kaya ginapili man amon ang baboy nga good health. Tapos wala kami nagakuha sang baboy nga contaminated sa sa sakit. Tapos ang hindi ka mo magkabalaka nga hindi man ni makaepekto sa sa tao. Ang baboy nga ginabakal ninyo.
Anong proseso sinimaman halin abi kung magbakal ikaw sa barangay tapos magsulod sa slaughterhouse? Paano ini siya gina-check? May doktor dira nga naga-check sa amon baboy sa babaw sa slaughterhouse. Di malantaw mo na nila kung ang baboy may diferensya kung wala. So ano ginila? May ginagamit sila nga device dira or Oo, na-testing nila. Siyempre yung doktor, man natural gina nga, may ara sila ginagamit nga testing sa baboy. so antes nga pasudlon sa slaughterhouse ginasala na galita. Oo, gina-testing nila. Mm-mm. So kung makasulod na tapos magwa tapos ano nang gina-issue sa inyo? Certificate? Oo, tagaan kami diri sang certificate nga good health amon baboy. So ang certificate namo na ginapakita nyo, di gina-display nyo, di? Hindi. Magpasulod kami sang baboy before sina. Nag-akwa kami sang certificate sa barangay. Okay. Nga ang baboy, naghalin na sa kundihin nga barangay. Pira lang dito sa malapit. Pero sabi amon, pakyad kami. Nag-akwa ako sang certificate sa barangay nga ang akon baboy, diragin kuha. Kag maayo nga tamanyo. So ang certificate na sa barangay, amo nang ginagamit nyo di agod sa nga makasulod sa slaughterhouse? Oo, makasulod kami sa slaughterhouse. So pagwa na mo ng meat inspection certificate? Oo. Amo na iya magwa na. Sino nang guys yun? Diri si Tore. Sa? Diri sa Mido. Oo. Ang in charge na, amo ang naga. So ang MIC na amo nang patimaan yung safe na kag na-check ng baboy nyo di? Oo, amo na siya. Sige, kamusta din baklanay sa sa merkado de sa meat section? May hinagid. Pero ako may lang ko ba, may remind lang ko sa mga tao, wala nga hindi lang sila magpakulba. Kay ang baboy tadi safe ni saya. Kay ginapili namon ang baboy nga ginabakal namon mo. Nga good health man siya. Tapos, sa mga bumalakal, tani hindi man nila pagpatama ng mga pumuluyo kay kami gabakal kami sa insakto kay 120 ang pamakal namon sang baboy sa gwa sa buhi. Tapos ang mga panting kung kisa kinapatamaan gid nila ang mga pumuluyo baklo nila tungod nga nadlock ng mga pumuluyo mag pa-dispose ang ila baboy tungod sang sakit ni nga baklo nila barato baligyan nila sa amon mahal. So do may middleman daga sa inyo? Oo, tani inang fair lang bala. Pila ang ang pinakabalato nga nga ginaano kapanting? Kalabanan bakloning nila sa subo. Baklo nila 100, baligyan na nila sa amon 120. Di may 20 na sila daw ka unfair man bala. Amon ang kuan ko tani mga pumuluyo nga hindi lang magpakulba. Kaya ang baboy tadi safe, amo lang to isa ka barangay ang may diferensya. Hindi sila magpakulba nga. Ang baboy nila, ibaligyan nila barato. Kay tungod lang sina. So ang may mga baboy, pangabuhi, ang baklanay, pilay mo ka 120? 120. Amo na. So kung yapon, mo na alin sa unang baligyanay? Oo, 120. Ang amon baklanay. Sa subong ang amon bakal, amo lang gyapon. Oo, sa mga pumuluyo lang na, hindi lang sila magpanik, hindi sila magpakulba. Kay wala tadi ka baligyas ang baboy may sakit mo. Safe na yung baboy ta. Amo lang na ako. Joms, hold your fire, anay. Balikan ta kay ikaw sa dili ginabang madugay pagkatapos ling importante nga pahnumdom ang oras 53 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 12. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masaming nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo gay kaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea
kag lead author sang pagtuon ang hair law sa mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kon ang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot. Pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DUFM, Bombo Radyo Iloilo, 55 minutos na kaligad sa takna, sining alas 12. Balikan naton si Bombo Jomar Villa, tiya muning panawagan man sang presidente sang meat vendors dito sa Manwaya sang uton, nga hindi man sila magkakulba. Yes, hindi ini makaapekto iya sa ikayong lawas sang tawo, ang mapektuhan lang sini Bombo Jomar, ang aton sining mga hog raisers. Kag munang mapait nga sitwasyon karon ang sa pantingan kay do halos pa lang iya ginapangayo na lang nila ang presyo sang baboy tapos magbaligya karon iya sa merkado. Sus Maria kagusip, tunga gid kag nagapanglakaak ang bili, Joms. Muna kon basihan tambal to ni Ma'am Monica. Okay lang kung isa or duwa, pero kung magsubra dira po butsam, kag kung kaon to abit butata, tag 100 ang kilo. Kung may 100 ka na kabilog baboy, patungan nila tag 20 pesos, dako na, no? Dako na nga kantidad ang maginansya. Kaya mo nang na-mention niya dire, nga may mga barangay, madra sa Manwa sa Kuton, ngati dira sila yan nagakuha sa baboy ngati malayo to ya sa isa ka barangay dira ngati nasuspitsahan sa sining African swine fever bumutsam, no? Kay sana minsan niya to gani akon basihan tambal ni Ma'am Monica nga nagakuha sila certificate sa barangay. So nagkadapat ngati mangin mangin honest manda ang mga bumalakal dra o kung na nagabakal dra sa baboy nga buhi. Kaiti adra nakasalalay sila bumbutsap, no? Kaiti basi kun malambalo namla nila ngati halin sa amo nga barangay kag halin gali to sa piyak nga barangay, so may mga tendency dra kisa nga amo pa lang maatunaan natin, no, sa paglapta sining African swine fever kon magbumbutsap. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo, madamo ang apektado dire bangod sa African swine fever scare sa probinsya sang Iloilo. Ang ginhalinan gid sina diri Banwa, amo iya ang isa ka barangay sa Banwa sang Uton. Sa may barangay Bita Norte. Now, malapad man niyang Banwa sang Uton mo. May pila ka mga kabarangayan kag pila to 100 meters radius. Ginapunggan ang paghulag sang mga baboy para iyang ti amuning unang lihok sang pag-contain sang paglapta sang African swine fever. Now, sa iban sining mga kabarangayan, safe man kuno ang mga baboy dito.
Kay ti malayo man sila mo, wala sila malakip sa 100 meters sa radius from Bita Norte. Na may mga informasyon kita diri Banwa sa aton sini nga mga kabombo nga ginapa-check naton man ini sa karon. Kay may mga pila ka mga kabaranggayan nga nagpanik na. May mga impormasyon kita diri nga may mga 300 ka baboy nga transport kag lubong sa isa iya ka barangay kahadlukan man naton. Although nga ti hambal gani 500 meters radius, kulang ko ya gani 400, so hamakon mo na 500 meters radius nga waay sang movement ang mga baboy dira. Iniiya sa lihok sang containment sa aton sini nga mga kabombo. Now karon ang problema sina diri ti damo nang apektado bangod man nga ti daw kasubong iyang ang tanan nagahangla sa mando sang kahitaas-taasan. Sa karon waay sang kaklaruhan tinagapanik na mga hog raisers. Sa baylo nga mamurdoy sila, mamirdihan, maputo, naga-resort sila sa iban sini nga mga pamaagi para nga bisan papano makabawi or hindi man gid matamaan. Ing isa sina dira sa pinaka dasig sini nga pamaagi, amo na lang iya ang pagpalugos sa mga komisyoner. Tapos ibaligya mahal sa merkado, apektado gyapon naman ang mga konsumidor, ang mga pumuluyo. Ti ini bangod Banwa sang mahinay pa sa bao nga hulag karon sa ngaton sini mga otoridad. Sinigid lamang adlaw nagpagwa si Governor Arthur Defensor Jr. sa iya sini nga executive order. Kumadumduman may pila ka mga memorandum nga ginpagwa ang Department of Agriculture sa idalom sa Regional Agriculture and Fisheries Council nga may pagbaylo-baylo, may confirmation nga nag-positive, nagpagwa sa another resolution nga gindula na ang positive sa mo sini nga mga sa African swine fever nga nagtugas ang confusion man sa mga pumuluyo. Dugangan pagkaron sa mga opisyales nila sa Banwa sang Uton nga ti daw hasta man lang sa meeting ang ila sini iyang masarangan kag madala sang ila sini nga utok. Nga gobernador, i-check naton direktamente sa Kapitolyo si Bombo Lindsay Bade. Bombo Lindsay, report please, come in. Ginpaidalom na bombotsam sa red zone ang bugos nga Banwa sang Uton, Iloilo sa sulod sang napulo ka adlaw. Epektibo ina subong bombotsam tubtob Oktubre 27, 2022. Ini may kaangtanan sa African swine fever case, labing una nga African swine fever case diri sa may bahin sang probinsya sang Iloilo. Ini mismo ang ginkumpirmaman base sa ginisyu nga Executive Order number 460 ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga kung sa diin iniya bombotsam nagamando sa pagpatuman sang quarantine procedures kag disease prevention kag control measures batok sa African swine fever diri sa may probinsya sang Iloilo. Kung sang damlag lang bombotsam since ngati nagligad ya suspected African swine fever case pa lang aton nga diri nga ginapahayag subong bangod nga ti kumpirmado na nga may ara sang African swine fever case sa may Banwa sang Uton, ginhimo na ni siya subong nga 1 kilometer radius halin sa 0.5 kilometer gindugangan ina siya sang another 0.5 kilometer agod nga ti mangin 1 kilometer radius ang quarantine area halin mismo ini bombotsam sa infected area. Ginsulat man diri base sa nasaad diri sa executive order ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga ang infected area dito sa may barangay Bita Norte, Bombotsam sa may Banwa sang
uton. So dira sa infected area basta palibot sina sang barangay nga inabombot siya 1 kilometer radius buot silingon, hindi dira mahimo makahulag ang mga baboy, hindi pwede mapagwa kag hindi man pwede nga may makasulod nga baboy dira bombot siya sa may 1 kilometer radius na sakop sa quarantine area. Pero sa sa magluwas sa 1 kilometer radius, pagwa na nga abi sa ibang nga mga barangay bombot siya around Banwa sang Uton, mahimo sa gyapon makapasulod sang baboy ugaling hindi pwede nga makapagwa sang baboy ang Banwa sang Uton or hindi pwede siya matransport sa ibang nga mga local government units. Ang ginathag lang rin ni Governor Defensor nga ang ining mga baboy within Banwa sang Uton lang gid lamang ang pag-transport bombot siya. So buot silingon hindi siya makagwa abi pakadto sa Tigbawan or pakadto man diri sa syudad sang Iloilo, pero pwede sila ya makabaton bombot siya sang baboy halin niya sa iban nga mga lugar sunod kay Governor Defensor. Actually, gipamangkot manaton siya kung bala may ara sang resistance sa sining mga hog racers, hog producers, owners ng farm, piggeries, bangod nga ti may ara na bombot siyang halin sa 305 ka mga gin-depopulate or ginpamatay nga mga baboy na dugangan ini bombot siyang sang 69 ka mga baboy nga dispose, pamatay bangod nga ti syempre infected sang African swine fever within 0.5 kilometer radius pa lang inabombot siya. Pila na ganito liwat? Bombolins, I'm sorry, pila ganito liwat? Ang number? 69 bombot siya. Aside na sa 305 nga una na record. 305, ang latest is 69. Yes, nadugangan sang 69 heads sang mga baboy ang ginpamatay bombot siya. Ini sa Bita Norte lang niya. I'm sorry? Sa Bita Norte lang ning 305 kag ang latest 69. Sa sakop pa lang ina sang 0.5 kilometers bombot siya. All right. Tapos sa sining 1 kilometer radius bombot siya nga subong sang ginpalawak pagid ang ining quarantine area. Hindi buot sa lingon suno kay Governor Defensor nga sa palibot sang 1 kilometer radius nga inahalin sa infected area ginpamatay ang mga baboy na kay dapat tested anay gintest na iya bombot siya nga mga baboy ginpamatay dira subali surveillance pa lang ang ginahimo subong kag once nga ti matest naman ang iban nga mga baboy nga infected abi sang African swine fever dira pa lang ya ang pagpatigayon sang pagpamatay sa ila or pag-dispose sa ila bombot siya. Sa subong ang mga affected nga mga hog racers or backyard hog racers bombot siya, lima na ang na-record diri subong sang Iloilo Provincial Veterinary office. Kagti sa sining pamangkot naman siya kung bala may ara sang insurance nga mabaton, may hatag bala nga bulig ang Iloilo Provincial Government sa sining mga hog racers naton nga ti naapektuhan abi ang ilang mga baboy, naging pangbatay abi ang ilang mga baboy, kaya ti syempre apektado ng ilang livelihood, ang ilang palang buyan. Suno kay Governor Defensor, masapol anay niya buwas ang mga hog racers, farmers, producers kung ano ang pwede nga mabulig sang Iloilo Provincial Government. Pero as to the insurance sa mga baboy bombot siya, nakadepende na ina kuno ya sa Department of Agriculture bombot siya. So sa bahin naman sa mga province bala bombot siya nga nagpagwa sang ilang executive order nga nagapatigayon sila sang total banning bala sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Suno kay Governor Defensor dapat kuntani hindi amo sina ang pagpagwa sang executive order kay ti bangod may ara kuno sa pagsulundan sa Department of Agriculture nga ginabutang may zoning bala bombot siya, may designated zones like for example ang ining sa red zone. Magsiling kita red zone, amula na siya ang masiling naton nga ti infected municipalities, cities. So tani gin-specify nga ti sa Banwa lang ya sang Uton kag mahimo ya sa gihapon nga makahulag ang iban nga mga baboy around Iloilo province. Ugaling kay ti ambal na rin niya, no need naman kuno nga mag-appeal sa iban nga mga local chief executive, sa iban nga mga gobernador, iban nga mga alkalde abi kay titungod wala man kuno ya nagabakal sa probinsya sang Iloilo ang ining mga local government units or ining mga probinsya bombot siya sang baboy diri sa aton sa province of Iloilo. Kung baga pa kon sa tuno sang
pahayag sa aton sini nga gobernador do nangin overacting ang iban sini nga mga kaprobinsyahanan, just like abi sa Negros Occidental to. Why man sa may nagapangumpra diri sa Uton nga taga Negros Occidental, Bumbo Lince do mo nang tuno sa statement ni Governor Toto. Oho, do amugid Bombot Sam kiti hambalya gani wala man niya naga-export ang probinsya sang Iloilo sa mga baboy dito sa Cebu, sa sa Guimaras man abi Bombot Sam. Rason nga do wala man po tani sang inugban sa bilog gid nga probinsya sang Iloilo. Kung may ginban man sila kung tani dapat sa specified lang gid or sa specific lang gid nga area which is ang Banwa sang Uton nga mo subong ang napaidalom sa red zone Bombot Sam. Yari bala pamatian naton Bombot Sam ang nanging pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. The main event here, I know we have to go to section 2. The highlight here is that section 2, that we are putting the municipality of Uton under a red zone. Pwede ang aton nga administrative circular sa DMA zoning for a period of 10 days. Starting today until October 27. We have to extend. Kung kinanglan, we will extend. So, what is the consequence of that? Can we go down? So, Uton becomes a containment area. Ang tawag na red zone. Hindi na kita? No. Layo na kita. Sige, patawhay. No. Naglampas na kita. Balik kita sa umpisa sa section nila. Sige, can we go down? Sige. That is the footnote. Sige, go down. Sige, next page kita. So the movement of live pigs, pork products, which include fresh frozen pork products and uncooked processed pork products, except canned goods, canned processed pork, and swine genetic materials, cannot be moved out of Uton until 27 na siya. Isa na sa mga consequences kung red zone ikaw. But as added measures, within the period of 10 days, we'll conduct intensified monitoring, surveillance, investigation, and test and destroy operations in Uton. By the way, we have already spoken to the mayor of Uton, the good mayor of Uton. He knows this, we have discussed this already. And we have already discussed this with the Philippine National Police. Ikadua, the movement of live pigs, pork products, except canned goods, and swine and genetic materials from the quarantine area up to the Is that it? Muna siya. So, our positive case, naging padala sa Manila nga nag-positive siya sa RT-PCR, is here in Bitac Norte. So, from this ground zero, you have a circle of 1 kilometer. You call that the quarantine area. That's what you call the quarantine area. Under the administrative circular, the movement of live pigs from this area, it can move out of the circle within the municipality of Uton, provided you have the veterinary health certificate. The same is true with hogs coming from commercial farms.
provided that you have been monitored by the veterinarian of the municipality for the past 3 months. But we have made adjustments. Muna siling ko kayo na take note. One of the adjustments that we made, and it has already been implemented for the past 2 days based on our experience. Because, kinala natin maghugot, when we were implementing, balo naman kamo siguro, that we implemented the population and disposal, may ginkal kita sa natin nga mga baboy, we encountered resistance. Except that it has been worked out in the last 24 hours. So to tighten, strict anay kita sang security perimeter sa 1 kilometer so. Di anay magwa. Di anay kita magwa. So that is one adjustments that we make based on our experience to protect the integrity of the whole red zone uton. Simply para mas mapunggan nato ng iyang paglapta. Can we go back to the executive order? So that prompted us ang experience naton of resistance. Of course, you cannot expect 100% cooperation based on our experience. So COVID-19, we experienced things like this. That's why we made adjustments. No? Here we are also making adjustments to the administrative circular. So next number, please can you go on? So our police will conduct check. Bombolens? Yes, Bombo Cham, nabatian si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So, buwas nga daw, Bombo Cham, lauman nga may aras ng pagsinapol na patigayunon si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Kaupod man ang mga apektado ng mga hog raisers, hog producers dito sa may bahin sa probinsya sa Iloilo. So, may aras ng resistance, Bombo Cham, syempre hindi ganun malikawan nga hindi nila bala pagpapatay ang ilang mga baboy o galing kay no choice man hindi man makapang-indi or bisan pa nga ti mangindi or may mamalibad mamalabag ka abi. Oo, mamalabag abi sila, wala man sila sa gyapon may mahimo Bombo Cham no kay Governor Defensor kay ti health emergency abi ini ang African swine fever, Bombo Cham. Isa lang sa mga notice ko nga hindi gid man too late pero nga dugayan kag makapagwa si Gov Toto sa iya sini nga executive order nga ti kunang taon ta nauna pa ya ang iban sini nga probinsya just like Guimaras and Negros Occidental Bombolins. Actually, Bombo Cham, October 13 pa niya nagwa ang resulta sang sining mga blood samples balangagin padala dito sa may bahin sang Bureau of Animal Industry. Oo. October 13 pa lang sang gabi, nag-abot na ya ang resulta o galing kiti ang ginulat ng dariya ni Governor Defensor no nag-stick siya pala sa protocol sa Department of Agriculture nga ang Department of Agriculture amoya ang mapagwa. So ang ining mga una nga mga probinsya nga nagpagwa na ya sa executive order for sure ang ginbasehan dari nila Bombo Cham ang una nga nag-leak na resolution number 13 sang Regional Agricultural and Fishery Council sa Department of Agriculture kung saan inasaan dito nga confirmed positive sa African swine fever ang ining mga baboy dito sa may banwasang uton nga ti subong nagagwa man nga ti confirmed positive gid man o galing kati after nga nag-leak ato naghambal na ang Department of Agriculture nga i-withdraw ina ang matuod nga resolution amo niya nagasiling nga ti for blood sampling lang do kumbaga dugin panginwala yan nila kay nagwa na abi sa public Bombo Cham mo kay basi balaman sila man balaman manabat sa bahin sa Department of Agriculture Central Office since nga may ara sila sa internal memorandum nga hindi sila makapagawa sa statement or makagrant sa media interviews unless nga may ara sa pahanugot halin sa ibabaw Bombo Cham. O kumbaga pa do nagahampang kita na ito yasang larong ng lahi bala nga mga tumbang preso, piko kag iban pa nga mamba ka nga trial lang niya. Amo gani Bombo Cham. Tapos pagpagwa sa isa to trial lang to ya. Jonah. Totoo na niya. Ati amo to nagpagwa sa isa nga
for blood sampling pa lang gali. Sus Amo Maria gani Bombo Taguset. Cham. Ang dako dira nga pamangkot nga ati nga naguna to or napagwa sila sang confirmed positive nga hindi malagali para sa ila nga i-withdraw malagali ato tapos ipanginwala nila nga ti wala gali or for blood sampling lang siya gali Bombo Cham. Pero ti Kag bago leakage ganito- ang term ha, leakage ha, nag-leak ka. No, Oo. kag nagpahayag na to gani last time sang Friday na napakiglangutan man naton ang Department of Agriculture Region 6 tinagsiling sila nga mapagwa sila statement kung anugid ba lang matuod kung nga may duha ka resolution duha ka versions sa resolution ang nagwa sa Regional Agricultural and Fishery Council pero the same resolution number lain lang gid ang unod pero anon mo nabigay tubtob subong wala man Japon sa statement halin sa Department of Agriculture amo na nga tinagpagwa na lang ya siguro may ara naman sa direktiba ang gobernador nga magpagwa sa executive order sa bahin man sa Department of Agriculture agud nga ma-confirm nga positive gid man sa African swine fever ang ining mga baboy dito sa bahin sang Banwa sang Oton Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo, Bombo. Salamat kid na Bombo Lindsay Bade. So nasabat ng aton sini nga palamangkutanon nga subong lang yan nagpagwa sang executive order si Governor Arthur Defensor Jr. Una bes gidaan sa aton sini iya nga mga kabumbo kag sa kinaanda na naton sa pagkaibalo kag pagkakilala sang mga taga-probinsya sang Iloilo sa pinamatasan sang aton sini nga gobernador. Ang gobernador ta hindi abi iya pulok-pulok No? Kumbaga pa tanan sini nga ulag ni Gob base sa mga or may balasihan, should I say, no? Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ugaling kay ti ang eksperyensya sang iban siniiya nga lugar, iban nga pungso during the time sang height sang African swine fever makakurulba. Aribla pakita namon Engineer Laguerta sa inyo ang numero, ang kadamuon sang gindepopulate nga mga baboy bangod sa African swine fever. Araw? Ang bago lamang to nga kwa adto sang drone sa aton sin makabumbo truck na isa ka pila na ka tunilada nga truck ginahulog sa ginbuho sini nga area sa aton sini nga mga kabumbo, no? Hindi lang naton ma-specify kung sa diin ini nga lugar. Pero could you imagine sa aton sini mga kabumbo pananglitan abi nga matabo sini iya sa aton. Natabo na gani sa aton sa area sang Luzon, subong man sa Mindanao, sa Visayas amuman. Kita lang diri iya sa Western Visayas sa aton sini nga mga kabumbo, ang kun mahambal pa naton iyabla nakapangudal sang gusto nakapanagang rason nga ti wala kita iya maapektuhan sang lubos during the time sang African swine fever. And now, ari na, may suspected case na. Nga aabi, mahulat man kita iya sa kay kung sino man to yang Herodes from the Department of Agriculture nga magmando kay in danger na karon sa paglapta ang ASF diri sa aton. Amo sinabala. Daw kasubong lang na iya sa aton sini nga mga kabumbo nga mayara sang sunog. Kita mo na gintong ang inyo siniiya nga kusina nagadaba-daba na. Ugaling kiti ang amay niya nagamba. Nga ba ilan da? Way pagani magdako karon lang tawgi ang Bureau of Fire. Matahaw man na dari klabot sa second floor sa balay.
bisan basya tubig wa gid. Wala gid sang effort. Hindi man niya siling amogit sinang sitwasyon naton diri sa bahin sang Banwa sang Uton kay may pipila naman iya ka local government unit ang nag-take action. Kati sa mga terminolohiya pa sang aton sini nga gobernador, nagundal man sila para sa ilaman sini iya kaugalingon nga protection from African swine fever. Hindi naton maintindihan subong kung ano iya ang katuyuan sa Department of Agriculture under the leadership of our very own Secretary, our beloved President BBM. Why natabi nga mag-delegate na lang siya sang tao, damo na sang asik-asik press, damo na sang usik-usik press. Kwa nyo kung anong ginanamin ko nga mga asik-asik kag usik-usik? Assistant Secretary, Undersecretary, Regional Director. Oh? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti maayo tani kon earlier pa nangin epektibo man ang aton sini nga containment. But in general, mabalik-balikan ta atong ila sini ba lang una nga mga lihok ato may mga foot spray tumla sa lagyan nga gina may do sako lang to nga lapat ano na gani sako nga lapat na araw-araw ka man ibubumbod sam. Oh. Ang gimutang nila bala ti amo ning unang move. Oh, nga ma-prevent ang further nga paglapta sang African swine fever sa aton sini nga mga kabumbo. Ti kay dapat hulaton gid kunong Department of Agriculture mo sa aton sini matag palamati. Ano ni nuglubong nga kung hindi makapuli ang isa ka bata nga ginahulat di malubong? Oh, kay ano ipasa ang bato? Ano sistema man? Public concern ini, health concern ini sa bahin karon iya sang aton iya nga mga kasapatan sa aton sini nga mga hinuptanan sa nga mga hog raisers kag farmers. Tinagsigabong ining nasabitan karon iya nga balita sa Banwa sang Uton, 1st District. Duay pakita kabate kay Tardilex Culada sa nga ambis uwa party list nga palangga ang mga mangungumaw. Oh? Sino ba na mga party list kagang mga politiko sadto nga nagdalaog nga palangga mga mangunguma? This is your time to shine. Oh? Gain nyo man konsuelo ang mga farmers dirao sa aton sini nga mga kabumbo, problema subong mangod sa African swine fever. Magluwas nga na sabat na kun nga medyo na delay ang desisyon o ang executive order sang aton sini nga gobernador. Ano, klaro na gid man bala nga gin-confirm na gid man nga mayara sang positive nga case sang ASF. Ti sa executive order sang gobernador, may positive na kuno ang RT-PCR test. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti aton sini iyang asyumiron nga may kaso na sa ASF diri sa probinsya sa Iloilo, particularmente sa Banwa sang Uton. Hindi man kita guro maglabot sa punto kagado, hindi man kita guro tama naging siya kahangag nga klase sa mga pumuluyo sang syudad kag sa Banwa or sang probinsya nga hindi pa kita magpati nga wala sang ASF sa gyapon kiti may 305 na ka mga baboy nga ginkal kag ang latest 69. So ini nga mga numero sa aton sini nga mga kabombo ang pahayag nga indeed may ara na iya sang ASF
sa banwa sang uton. Ti masapol, no? Masapol buwas ang mga hog raisers ka mga farmers with Governor Arthur Defensor Jr. Kag kabay paara man tani ang presensya sa mga politiko tabla nga nagapalangga sa mga mangunguma. Di ba? Dapat present man kamo. Isa sa mga main points amo ang hindi maka pagwa sa any kind of pork product from banwa sang uton, pero pwede sila nga pasudlan dito. For example, pork product from the city of Iloilo, pork product from Estancia, no? Chorizo, abis kalibo, itong dabis-dabis. Pwede ko yan, engineer, di ba? Hindi ka mo magkabalaka, makapang samgyupsal po ng mga taga-uton. Saton, sinimatag palamati. 30 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Pagbalik ta, konektado sa gyapon nga balita, ASF, African Swine Fever, ang alkalde sa siyudad sa Iloilo, nagpagwa naman sang sining executive order nga mag-establisar sang border control sa probinsya sang Iloilo sa banwa sang uton. Lakip na diri latest update sa Estancia Massacre. Isa sa mga ginkasuhan nga suspect sa nasambit sini nga massacre, Barker. Barker bla? Tatlo man sa to. Tatlos to. Duha so dai liyo ko na lugi sa wala daw. Pwede pa ni isa, walo-walo ta di ha. Walo-walo ta di Simsite Valeriata sa may Queen Bank, sa may mapa. To idog gawa. Bayad na way pagbayad. Barker ang isa sa mga kasuhan. Balikan tani matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyong tana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto.
Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sa kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15, agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabuligay agod nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. 39 minutos na nakaligad sa takdang alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio. Excuse me po. Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo kay check nato ng linya naman ni Bombo Angel Latan. Ini may kanta na naman sa ginpagwaiyang executive order ni Mayor Jerry Treñas, no? Sa aton sining mga kabumbo regarding man sa African swine fever. Bombo Angel sa report na please come in.
Bombo Champ, magapahamtang sa subong adlaw ang Iloilo City Government sang mga border controls sa boundary paadto sa Banwa sang Oto na may kaangtanan sa kaso sa African swine fever. Sa interview sa Bombo Radio kaya Mr. Inigo Garingalao sang Iloilo City Agriculturist Office, iyaging pahayag nga kaupod sang mga kapulisan agikan sa Arevalo kag Mandurriao Police Station, Public Safety and Transportation Management Office kag City Veterinarian Office ila ipatigayon ang pagtsekyar sa mga borders nga ipahamtang sa Barangay Mohon, Arevalo kag Barangay Kalahunan, Mandurriao. Particularly amo ini ang barangay pasulod sa Pakyad, Uton, Bombo Champ. Suno pa sa natungdan kung nagakarga ini ang baboy ang mga nakita man nga mga motorista o kung sino man Bombo Champ, i-check gid nila sini ang mga papeles, specifically ang Certificate of Inspection kag pati ang mga tinawo nga upod sa salakyan Bombo Champ kami upod nga baboy man bi. Yari ating pamatian ang nanging payag ni Mr. Enrico Inigo Garingalao sang aton na interview. And in response to the marching order of Mayor sa EAO, together with the City Vet kag City Slaughterhouse, tawag pa namon ang police, ang mga chiefs of police sa Mandurriao and Arevalo, and we will with all the things nga kinanglanon for a basic border control, itry namon nga i-set up sa bungad Logit Mayor ang checkpoints kana, if you can call that checkpoints, and readily it will entail nga dapat sa may tire wash, disinfectant. Kaga kung nagakarga sila baboy, ang tanawon sinadanamon ang ila certificate of inspection, kaga ang driver sinakag ang mga nagasakay tanan, dapat ma-footback kina sila. Hindi tanan-tanan nga nagaagi dira kung papanaupon sa ang konsentrahan kila na yang nagadala sa mga baboy kag meat products. And then of course we will be intense sa border nga side sa Uton, pero a letter will also be given sa aton city director, encouraging him to also do random checks sa diri nga side sa mga haro kag mga lapas kag diri sa likod nga part sa sang city, sa border control nga na. And after this, actually may orientation kami of the people who will man the border controls. Of course, ang PNP na iya will be on the security side. Ang technicality na iya ara na iya sa City Vet kag City App. Sama na siya ang sasubong updates naman. Bombo Champ, nabatian naton ang nanging payag ni Mr. Inigo Garingalao may kaangtanan sa kung ano ang preparasyon nila. Subong kaga sa kaangot nga balita Bombo Champ, kin paathag man niya sini kung wala gilayon na patuman, di ba nagambal si Mayor Jerry Treñas nga tong sa iya EO Executive Order Bombo Champ nga gilayon ipasarado kung tani ako na mapatuman sa border control o kung restriction may kaangtanan sa sini nga African swine fever, ging paathag niya sini nga hindi madali-dali man Bombo Champ kay syempre may kinanglan pa ubrahon like ma-prepare pa sa mga disinfectants, may actually Bombo Champ kagina nagbakigangot kita sa iya man diretso mismo namangkot kita kaga kung pwede maka-interview kagin sabat maniya kita gilayon sini nga nag-meeting sila actually Bombo Champ alas 10 sa aga kaina agud maistoryahan ang implementasyon sa subong adlaw sa border control amo to specifically Bombo Champ sa may Mohon banda kag sa may Mandurriao o kanang barangay Kalahunan Mandurriao Bombo Champ kag nga base man sa panaysayo ni Mr. Inigo Garingalao 70% as of today nga tinguhaan nila nga matapos o kung makapahamtang lang bisan na basic lang gid Bombo Champ nga tent bala na nga pwede mapasilungan sa mga in charge para sa border control nga
updan man siyang kapulisan at the same time sa City Veterinarian Office of Bombocham. Yari at pamatian ang nanging pahayagman ni Mr. Inigo Garingalao sang aton ma-interview. Kay i-convene mo pa na agtipon no pa kaga dugangan pa bi nga ang DA always sinabutang yung suspected, wala siya nagabutang, wala sing nga kuan gid siya nga amo na gid nga confirm. So of course mag-set up ka na abi sang border control, hindi man ay nga pwede mong gulpihon lang mang border control ka lang. You need tents, you need sprayer, you need kay ba mo gusto ta may mga disinfectants siya kag mga mo sina. So daw amo na siya siguro nga naglunis siya. Today, mga pila ka percentage man ba? Kadi nga assured nga makapasali nga ma-start na gidman ang border control sir dito sa may Parte Villa? Siguro makambal ko mga 70% ra kay we are sumong ginapangita na mong tents. To kunara na sa karon bisan basic pa lang. Nagapaubara pa lang sa mga signages and everything. Nag-decide kami kagina nga even with basic nga may tent kag may personnel ma-border control na kami. Try na mo nga gawon gina siya kay you're running against time and tamo. Although wala pa man mahulat ka pa yang ara na. Bali sir, alive lang ni nga baboy ang i-check man ninyo sir, no? Including ang ang ginihaw Kay kaga wala kita by the way, wala kita confiscation na kung mag-abot especially nga Way pa man sang kumpirmasyon gid. Na kita nyo ng huol nga natuga ninyo sa aton sini nga mga kabombo kay ti may isa gi dapat kay Herodes nga mahatag sang official statement. Ti mismo man si Mr. Inigo Garingalao nagambal nga ti we are running against time. Kag mga tent kuno sa tent niya gusto kung tent niya istoryan ta Mr. Inigo Garingalao hulamilan to requisilan to kay Congressman Jojo Ango uswag Ilonggo Partiles bla kadamo sang tent niya sina pila man lang ka tent ang kinanglan nyo utangin na to ay tent to okay lang may tatak ng uswag Ilonggo kay para man sa kuswagan sa mga Ilonggo di bla content lang yang ginaistoryantan sa mga sprayer tinamon na available nga sprayer sa syudad sa nga Iloilo sa City Health namo da sprayer sa aton sinimatag palamanti within the day siguro mga 70% kuno nga ambal ni Sir Inigo nga ma-put up nila sa aton sinimatag palamanti pero yum-yuhom lang kita kiti mismo City Agriculturist gani naton nagaduwa-duwa man sa sining mando sa nga Department of Agriculture Central Office bala nga dapat kuno sila gid mapagwa sang official statement. Ita mo may 305 na nga ginakal, may dugang nga 69, pero ang konfirmasyon ginaduwa-duwahan gyapon. Ay nako. Amo na ning mangin trademark sang Bongbong Marcos Jr. administration. Nga siya pang nagapungko sa mong bilang nga Department of Agriculture Secretary. 48 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Kagkaron sa aton sini nga Estancia Massacre update. Lain man ang barker, gali lain man ang dispatcher Bombo Brinan. Kay ang isa sa mga suspitsado nga natalana pasakaan kaso or pasakaan sang kaso or napasakaan na sang kaso do Department of Agriculture man bla ang Special Investigation Task Group tapos ang nagaka-confuse ang pumuluyo si Colonel Alinio kaya ang balik Colonel Alinio siya i-counter check ko pa yan malalaman natin yan mamaya sus Maria Kagusi po kung ang Black Eyed Peas pa what's wrong with the world mama. Why isang isa lang blag ka pahayagaw sa aton sini magkabumbo. But nevertheless, bangod ginakuha sa Bombo Radio ining mga pangalan, Michael Quezon kag sino ganinang isa sa mga suspect? Si kailan doon doon na ano man ko do Puras apelyido Puras ining si Puras Banwa
sandig sa pagpanalawsaw sang Bombo News Team, Antonio Quiachon kag Michael Porras. Si Michael Porras, dispatcher ko nun sa terminal dito sa may Estanciao. Pero way man kita yan nagaihig-ihig sa ikasangkol yan sinibasi kung may kapasidad yun man siya nga magpatigayon sa ngamusad to iyang hilikoton. Pero dispatcher kag ang isa gina-countercheck pagid kay last time may Quiachon man nga gin subject sa bypass operation na kuhaan sa illegal nga druga kag granada dito sa may banwa sa Estancia. Oh. Tamo naging man ni sila bala? Si Bombo Chari Sumagpao may follow-up report. Cha, sa report, please come in. Natapos na gidmani sa mga investigador sa National Bureau of Investigation Bombochamp ang ila sini nga documentation regarding sa motibo sa krimen nga natabo dito sa barangay Villapanian sa Banwasang Estancia kung sa diin patay ini ang tatlo ka mag-abyan nga si Floyd Fernandez, si JP Bosque kag si Mark Libao. So sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Jeremiah Sargado, ang Assistant Regional Director sa National Bureau of Investigation Field Office 6, may ara na sila ni sang motibo sang krimen nga natukoy. Kagaga pa ngayo ini siya sang pasaylo sa aton nga mga kabombo nga hindi pa nila mahambal kung ano gid ang nasundan nga motibo, hindi pa mapalayag sa kahanginan pero ang sigurado diri may ara na sila sang na-establish nga motibo. So sa subong ang may mga witnesses na ini sila nga natipon kaga nakuha pero padayon pa sa gihapon ang National Bureau of Investigation sa pagpangita sa nga dugang pagid nga witnesses para makatestify pagid dito para masolbar na ining krimen. So nagpadala naman ni ang National Bureau of Investigation sa request sa telecommunication companies para ma-checkyar ang mga call logs sang mga cellphone no sang mga involved nga mga persona sa nasambit nga insidente. Kagadugang pa diri ni Attorney Sargado nga sa ulihi nga paglabot sa National Bureau of Investigation sa kampo ni Jevron Paruhinog, amo ini siya ang lone survivor sang natabo nga Estancia Massacre. Gin-inform ini sila ni Attorney Chudosio, ang legal counsel ni Jevron Paruhinog, nga hindi nagidman ini magpa-interview ining si Jevron Paruhinog. So sa subong nagakonsulta pa ang National Bureau of Investigation sa ila sini nga Regional Director kung saan sila mapadala sang sabpina kay Jevron Paruhinog. So sa subong wala pa man ni sa gihapon sang kopya sang mga dokumento kaga resulta nga ginakaptan sang SITG ang NBI. So maubra pa ni sila sa follow-up letter Bombochamp sa Estancia PNP kay didto ini sila gin-refer sang SITG nga ang ilang mga request nga mga SOCO reports didto nila ikuhaon sa Estancia PNP. Pero every now and then naga-communicate ining NBI sa aton nga SITG Palibosfer. Ayari pamatian ang nangin interview sang Bombo Radio kay Attorney Jeremiah Sargado. So far, natapos naman sa ating investigator ang mga documentation as regards sa motibo. Kaya mula na ang mga witnesses nga aton nga nakuha sa subong ongoing man ang ilang pangita pa sang witnesses makatestify gid dito sa crime scene. Naka-request naman kita sa mga telecommunication companies na mga call logs ng mga involved na mga persona dito sa insidente. Sir, ano ang motibo nga ginalantaw subong sang aton nga NBI? Pasensya gid siguro hindi naton ma-disclose kung ano ang motibo nga atong ginasundan dira. Sir, ang kumusta may naka-istorya na kamo o naka-communicate na kamo sa kampo ni Jevron Paruhinog, sir? The last time na nag-communicate ng atong investigator, gin-inform siya ni Attorney Chudosio nga hindi pa-interview si Jevron Paruhinog sa NBI. Now, we still have to consult our regional director kung saan kami makapadala sang subpoena sa kay Jevron. Sir, ang regarding sa mga documents, affidavits kag mga resulta nga ginakaptan sang aton nga SITG Palibosfer, may ara na kamo kopya sina, sir? Sa subong wala pa kami sang kopya. That is why bra kami sang follow-up letter sa Estancia PNP kay didto gin-refer ang aton nga request sa mga SOCO report. Pero
every now and then nagka-communicate man naton nga investigator sa SITG kung ano ang mga pwede namon maobra. Naka-communicate na sa inyo, sir, ang bagong provincial director, ang bagong SITG commander, si Colonel Alinio, sir? Yes, no, nagpabalo man ang provincial command na mga bisita man ining aton nga bagong provincial director sa aton nga regional director man. Ang isa sa ilang pag-istoryahan amo ang sa kaso sa istansya. So, sir, ang mensahe na lang sa National Bureau of Investigation mapasalig sa mga pumuluyo regarding sa kaso nga ini, sir? Sa mga pumuluyo sa Iloilo, no, ang among ginapasalig, mga among ginaobra tanan, ang among masarangan para ma-solve rin yung kaso nga ini. Ang mga pasalig nga kami sa fair nga investigation. Nabatihan ang nangin pahayag diri ni Attorney Jeremiah Sargado, ang Assistant Regional Director sang National Bureau of Investigation, Western Visayas Regional Office 6. So, si Colonel Alinio Bombochamp nagpalabot na ni nga gusto niya magbisita sa NBI office para istoryahan ang kaso sa istansya kaga ining National Bureau of Investigation paagi man kay Attorney Sargado. Ginaubra man nila ang tanan nila ni nga masarangan kagang iya siya ni nagpasalig nga ang NBI patas ang ila sini nga pag-imbestigar para masolbar ang nasambit nga krimen, Bombochamp. So sa pagpanalawsaw ni kaga pagpangusisa sa nga Bombo News team, Bombochamp, no, so may ara nakita information nga duha diri ang suspect, no, sa nga nakuha sang SITG sa nasambit nga pagpatay sa tatlo ka mag-abyan, kag amo ini sila si Michael Porras kag si Antonio Quezon. So sandig diri sa aton nga pagpangusisa ining si Michael Porras nga ginkilala nga si Michael Porras, dispatcher ini siya, Bombochamp, dito sa terminal sa may Banwasang estansya. Samtang ining si Antonio Quezon nga isa pagid sa mga suspect, i-double check pa ni naton kaga i-verify kung ining si Antonio Quezon bala kag si Michael Quezon, kung mapandaan sang aton nga mga kabombo ining si Michael Quezon amo ini siya ang nadakpan sa Banwasang Estansya, 3 kaadlaw lamang ang nagligad. Isa ini siya kapangayaw sa Banwasang Estansya nga nadakpan nga may mga droga kaga granada nga bitbit, Bombochamp. So taga-Capiz ini siya, Bombochamp, kag hindi ini siya taga Banwasang Estansya. So aton ini pa i-verify kag i-double check kung ining si Antonio Quezon bala kag ang nadakpan nga si Michael Quezon nga pangayaw dito sa estansya amo bala posible kung isa lang ka persona, Bombochamp. All right. Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. Salamat gid na Bombo Chari Sumagpao sa imo siniyang follow-up report. Plaligbaning hindi na magpasugot ang legal counsel iya ni Mr. Jebron Paruhinog nga si Attorney Chodosyo nga interviewon pa sa National Bureau of Investigation ang iya sining kliyente. Kaya di bala do cooperative man siya sa aton sini mga kapulisan. Kung cooperative siya sa kapulisan nga nagapatigay sa investigasyon, kag ang National Bureau of Investigation nagapatigay man sa ila sini parallel investigation, nagkakarapat nga mangin cooperative man siya kung tani. Ug galing kiti basi kung may mga legalidad man iya, no? Nga ginasandigan ang kampo ni Mr. Paruhinog, nagdesisyon sila nga hindi lang magpa-interview sa National Bureau of Investigation, sa aton sinikino niya nga mga kabumbo. Hasta subong, why ni isa, why pa yan sa may nauyatan nga mga resulta sa investigasyon man sa Special Investigation Task Group ang National Bureau of Investigation, kay gintudlo naman sila luwat dito sa may Banwasang Estansya. Sa aton sila mga kabumbo nga dito sila makuha sa mga latest nga development regarding sa investigasyon. May Special Investigation Task Group nga dito pa sa Estansyahaw. Sa aton sila mga kabumbo kag dugangan aton yung mga informasyon sa gintumod nga suspitsado sa Special Investigation Task Group nga sanday Michael Porras kag Antonio Quezon. Isa Michael Porras sandig sa pagpangusisa sa Bombo News team, dispatcher ni dito sa may terminal sa may Banwasang Estansya.
Kag si Quezon, gina-counter-check pa kung si Antonio Quezon kag Michael Quezon. Si Michael Quezon muning nadakpan sa bypass operation sa may Banwa sa instansya sang Damlaglang na nakuhaan sa illegal nga druga kag subong man sang Granada. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Di kun isa lang ni ka persona, ara na nga daan sa prisuan, ang dispatcher ipacheck ta pa kung detain naman ini or whatsoever. Sa aton sinimatag Palamati, sa may sino man kakilala dira sa kay Michael Pura sabi, pakigangot ka mo din sa Bumburadyo. Kung sa non-news pa siya ulihin, nakita nga naga-dispatcher dira sa terminal sa Mistadja. Isa siya sa mga suspitsado dito sa suno man sa Special Investigation Task Group. May report pa si Bomboria Mumlan, but do lang alang naging siguro Bomboria ang imo sining follow-up report may kantanan sa Philippine Coast Guard. Itigana tayo inaguro sa Ibansin Manus and Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Kagkaroon sa aton sininga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 69 días lang kagapasko na. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ismombot siya Blanco Hover. Nagabilin sa imo sa manaynayang hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bumbo! Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit ng credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trip
tips kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapain na sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano balikawan ang mga waterborne diseases. Sigurado nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sa maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sa pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud madetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabala ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout? Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis.
Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infeksyon, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang Hapon sa iyo tanan mga kabombo ang ato nga oras 9 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. This is Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program on a Monday. So happy Lunes, kids, sa inyo tanan, sa mga KLP lovers natin out there. Good afternoon sa mga kabombo nato na minamahal. Kumusta man ang inyong weekend? Nag-enjoy ka mo? Ginkapoy ka mo? I hope recharged ka mo today. It's a very busy Monday. Medyo magulugal mo na ato nga panahon diri sa syudad sang Iloilo, but I just hope wala gid na nagdampen sang inyong spirit. Sa gihapon, cheer up and smile. Good afternoon sa inyo and welcome sa palatuntunan kahapon lamang diri sa DOFM, Bombo Radio Iloilo. Basi kung may ara makamudira ang istorya, kaniyag nga i-share diri sa aton, pwedeng gid. Paki-email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and ipadala dayon sa kahapon lamang program DOFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Welcome mga kabombo, but before we start, how many days to go before Christmas? There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ating Christmas countdown, it's 69 days to go before Christmas. Nagahilapit na gid ang pinaka-exciting, most exciting season of the year. And day of the year. Alright, 69 days to go before Christmas. Kagbangod especially ka sa amon, yari ang pamaskong handog ng Bombo Radio para sa imo. Lamig na ng umaga ay nagpaparamdam na nalalapit na ang panahon, Pasko na at kay saya. Sa mga batang may pangarap, ang banal na pangalan, sa langit may mga bituin, parang ngiti ng ating pangarap. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya, kahit gaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong, pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Pamasko di lang dahil sa pera, kundi para sa ating kasiyahan. Ang karuling mula noong una, sa Pasko pinaghandaan. Gusto ng Star FM at Bombo, palakasin nating kultura, kaya programa'y isinulong sa kapwa at pamayanan. Bombo Radio, musika nagpapatibay sa ating kultura, di mag-alinlangang ipakita ang talento sa musika. Bombo Radio, musika naghahatid ng saya, tayo na't magsama-sama sa pamaskong musika. Bombo Radio, musika nagpapatibay sa ating kultura, di mag-aalinlangang ipakita ang talento sa musika. Bombo Radio, musika naghahatid ng saya, tayo na't magsama-sama sa Bombo Radio.
radyo, musika. Tayo lahat magsama-sama sa Bombo Radyo. Musika. Musika. And again, 69 days to go before Christmas. Kag bangod espesyal kamo sa amon, kinahatagid na namon ang pamaskong handog ng Bombo Radyo para sa inyo. Oras naton, 14 minutos na makalipas ng alas 2. Again, this is Tita Regine para sa kahapon lamang program sa Lunes ng edisyon. Ari naman ang ating pambukas ng kalingawan para sa inyo diri sa KLP. From the Bombo Music Festival, nagikan sa kay Kent Lemuel Espaltero. Chatbox. Good afternoon. Nung una kang makita ko pa nagduda. Anak agad, baka meron pang mauna. Di na tumigil, sinisid ng gigil. Lahat ng website, inalam at kinikil. Oh miss, oh please, kahit lanang kiss. Basta wag akong tinitiis. Pansinin, wag itinin, pagdududay sa bukid. Pagmamahal ko, iyong dinggin. Hayaan mo ako na manligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alilangan ako'y di lilisan. Matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Simpleng chat at simpleng scene, di maibigay. Kilig lang ang akin, naka-active pero di namamansin. Naka-chat na sa iba pero sa walang tingin. O tila ba di nakikita? Kamute na ba o unfollowed na? Di lubos maisip kung anong ita. Makuha ka lang at mahalin na. Oh miss, oh please, kahit lang ang kiss. Basta wag akong nitiis. Pansinin, wag itinin, pagtutunay subukin. Mamahal ko iyong dinggin. Hayaan mo ako na manligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alangan ako'y di lilisan. Matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Martira man ang sabi na, pero smile mo lang ako'y masaya. Di mo man piliin at least mapansin, sa memories kinikilig pa din. Hayaan mo ako na maligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alinlangan ako, di lilisan. Matagalan man, oh, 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 oh. Hayaan mo ako na maligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alinlangan ako, hindi lilisan. Matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Matagal man, dito lang maghihintay sa'yo. Oh, oh, oh. Matagal man, dito lang maghihintay sa'yo. Matagal man, nandito lang maghihintay ako. From the Bombo Music Festival, Kent Lemuel Espaltero. Correct. Kent Lemuel Espaltero. Chatbox. Paki-check na lang sa inyong chatbox, ang inyong inbox. Basi kung punong-puno na, paki-clean na lang. Amo na gali subong no modern way of courting. Gusto niya sa chat-chat na lang sila magpangaluyagay. Well, anyway, to each his own. No, 19 minutos na makalipas ang alas 2. Diri na kita sa pag-enjoy sa mga istorya ng ginsend diri sa aton sa kahapon lamang program. May luyag diri i-share sa aton si Sally sa siyudad ng Iloilo. Dear Inday Regine.
Una sa tanan, nagatamyaw ako sa imo. So maayong hapon, kay sa tanan nga katapos sa Bomba Radyo. Nagapasalamat man ako sa paghatag mo tion sa pagbasa sa ning akong kasaysayan. Inday nagapamati ako sa adlaw-adlaw nga tanan sa imo matahong nga programa, gani na ganyat gid akong ipasakop man ang istorya sa akon kabuhi. Umpisahan ko. Sa 5 kami nga mag-utod, ang nanay ko napatay nga nagaedad pa lang ako sa 7 ka bulan. Sang magdangat ako sa edad nga 8 ka tuig, ginsaysay sang akong tatay. Nga natawo ako kuno sa tiyempo sang hapon, kag ang akong tiya nga bulag pa ang nagabantay kag nagalibang sa akon. Ginabilin nila kami sa balay, kag sila ya gapanago sa buho, agud indi makita sang mga hapon. Sadya, Inday Regine, kay kung magpaarak na kuno ang mga hapon sang ilang nga machine gun, ginaliso-liso na lang kuno ako sang akong tiya para hindi ako maigo sang bala. Kung gabi, ginadala na ako sang akong tiya sa buho, kag didto kami nagatulog, kag wala lang untat ang kuyab sang akong tiya, kay kadamo sang lamok, kag puwerte pa kadulom, kag kaginot sa buho. Ang ako namay, gaagwada sang tubig. Amuni ang iya obra, kag ang akon mga utod sa ibang tawo man nagaobra. Kami na lang sang akon utod, upod nga nagaestar, bangod ang akon tiya, ginkwa man sang iya nga hinabdos. Inday Regine, ang amon ginaistaran sa kamalig, nagabaligya kawayan, kag nipa. Sang ulihi na, nagpauli ang isa ko kamagulang, kag ginkwa niya ang amon utod, kag gindala niya sa Mindanao. Sugod sang paglakat sang akon utod, Inday Regine, waay nagid ako sang balita sa iya. Tungod sa hitabo, nagkalisod ang amo namay, kay wala namin matimbang sa iya. Hamakon mo, Inday, 9 katuig na ang akon edad sang pag-eskwela ko sang grade 1. Wala gani ako nakatapos sang grade 3, kay gindala ako sang isa ko pagid ka magulang sa Manila, kay sa tao man siya didto nagaobra. Wala gid ako kahibalo, Inday, nga wala pagali ako kaumpisa maobra, ginutangan niya nagali isang kwarta ang akon nga pagaobrahan. Wala gid ako nagdahom, nga paobrahon niya man lang gali ako sa sulod sang balay. Gani nakibot ako, kag nagpamwera sa ako, may ibalik niya ako sa akon nga ginhalinan. Tungod sa amo nga sitwasyon, nagmasakit ako, gani, gindala niya ako sa iya amo sa Laguna. Kag Inday Regine, nalaos kag nagdula gid ang akon nga tingog. Puwerte gid ka puraot sang akon nga nadangtan. Bangod kun magkaon na gani kami, ginatakos gid ang amon pagkaon sang tiya sang iya nga bana sang akon nga utod. Hindi pa kami sina makakaon kun hindi anay mag-obra. Nagaedad na ako sang 11 anyos, sang ako ginplanuhan nila nga ibaligya sa incheck. Kay ang tiya sang akon utod, nagaobra sa kabaret. Maayo lang gid, kay wala matigayon ng ilang tuyo sa akon. Kay nakapalita pagid ang akon isa ka utod, gani, ginsugat niya ako, kag ginbalik niya man ako sa akon una nga ginaobrahan. Panglabada ang akon nga obra. Nagalukdo ako sang labador, kag puwerte pa kalayo sang akon ginalakton. Gani, gakabali lang, ang akon pusikat. So pagkaaga sina, nagpauli na kami sa Manila. Kaglipas pila ka adlaw, nakadangat na ako sa Iloilo. Pagpauli ko, ginkumusta ako sa tatay ko, nga mayo lang kay wala ako nabaligya sa incheck, kay nakapauli pa ako sa iya. Gindulong naman ako sa akong tatay, Inday Regine, sa Negros, sa Isabela, sa akong tiya. Pigado lang gihapon, bangod pareho lang nga ginatakos ang amon pagkaon. Ang amon pinggan, paya, tapos duha ka kutsara, kinagud nga lubi, duha ka kutsara man nga apan-apan. Amuni ang akon ginakaon sa adlaw-adlaw nga tanan. Natingala gid ako
Kay amo lang ato permi amang ginakaon. Gani, ginpanilagan ko ang akong tiya. Nga kanamit gali iya sang iya sudan kumpara sa amon. Tungod sa natabo, nagniwang kami kay permi lang kulang ang amon pagkaon. Ganigin sugat na lang kami sa akong tatay kay naghambal nga hindi nagid kami magbalik-balik pa sa amon nga ginhalinan. Nagdangat ako sa edad nga 12 anyos sang may nangaluyag sa akon. Siling ni tatay, bata pa kuno ako para pangaluyagan. Sa pag 13 anyos ko naman, may nangaluyag liwat sa akon. Gani, ginpaandaman ni tatay ang pangaluyag sa akon. Nga hindi gini ako pwede nga sakiton kung kami magdayunay. Kag siya gidman in the Regine ang ako na pamana. Nakaangkon ako sang anak nga napulo kabilo. Pero, napatayang isa. Gani, 9 na lang ang nabilin. 5 ka babae kag 4 ka lalaki. Tuig 2002, nagsulod ako sa pagkatanod. Kag sang 2004, may nagtubo nga katarata sa akon mata. Bangod ini siguro sa akon sobrang apulaw. 9 ka tuig man ang akon tenera sa balay. Kag akon bata nga agot lamang nagaupod-upod sa akon, kundiin ako magkadto. Sa ulihi in the Regine, sa maayo nga palad kag kaluoy sa mahal nga Dios, may isa sa amon kagawad sa barangay nga naluoy sa akon. Gani siya ang nagpatigayon nga mabuligan ako nga maoperahan. Kinagaobra man siya sa simbahan, hinimuan niya ako sang paagi nga may ma-sponsor sang akon operasyon. Kag salamat, may taga-Amerika siya nga gin-contact para makabulig sa akon. Sa kaluoy sa mahal nga Dios, natigayon ang pag-opera sa akon. Nangin madinalagon man ang akon operasyon sa sulod sa 2 ko ka bulan nga hulat sa akon nga schedule. Natapos gid man, kag subong in the Regine, makakita na ako. Kag sobrang akon kalipay sang paghatag sa mahal nga Dios sang kahigayunan nga makakita ako diwat. Nagapasalamat gid ako sa madamo sa mga nagbulig sa akon in the Regine, kag wala gid ako ginpabayaan sang aton mahal nga Ginoo. Nagapati gid ako inday nga kun hugot lang ang pangamuyo kag pagtuo sang tawo, ihatag gid sang Dios ang aton mga kinahanglan. Bangod nakadamgo ako in the Regine sang aton Ginoo, kag maathag ko gid siya nakita sa akong damgo sang wala pa ako nakakita santo. Nagapasalamat man ako sang bana ko nga nakaserbisyo naman ako sa iya sang ara siya sa hospital. Tungod sang grabe nga panigarilyo sang akong bana, nagbalik liwat ang iya hapo kag asthma. Gani, ginpapahuway na lang siya sang Ginoo. Sa subong, balo na ako in the Regine, kag masakit. Wala na siya, hindi ko gid siya malimtan sa pihak nga nakinabuhi. Nagapangayo gid ako sa Ginoo nga hatagan ako permi sa maayo nga lawas, kag subong man ang akon nga pamilya nga kaupod ko. Salamat kid in the Regine sa pagbasa mo sa akon malawig-lawig nga kasaysayan. Tawag lang ako kay Sally sang siyudad sang Iloilo. Well, kung mataas ang aton nga pagtuo sa Ginoo, God indeed would bless us. And pamatian niya ang aton ginapangayo sa iya, ang aton nga ginapangamuyo sa iya. When we pray, not immediately, no? There are times not immediately nga ihatag sa aton sang Ginoo. But in His own perfect time, may ara gyud siya nga isabat para sa aton. Sometimes it's a no, sometimes it's a not yet. But we know nga ti ang Ginoo naton wala gid siya nagakasala, and He hears our prayers. He hears the desires of our heart. So, be blessed kay ti ikaw ginatagan ka gid sang chance sang Ginoo nga makakita ikaliwat after 9 years. Grabe no?
He sent you an angel para nga siya ang mangindalan, para nga maangkon mo ang imong gid nga madugay na nga ginapangayo sa iya. And now that He has restored your eyesight, kabay no nga gamiton mo gid na to glorify Him and to be grateful to Him every day of your life. Subo man no ang imong inagyan sang bata pa ikaw, but wala gid ikaw ginapabayaan sa aton nga Ginoo, and from your end during those moments no hindi ka makakita, ara ang mga tao didto mo manakitaan kung ano gali ikaw kapalangga sang imo anak, sang imo nga husband, sa mga tao sa imo nga palibot. So kadamo sa mga rason kag kanami sa mga reasons no kun nga gin pa experience ato sa imo, isa na dira for you to appreciate ang mga tao and for you to realize nga ginapalangga kagali sang imo nga pamilya, sang imo kabataan, sang imo nga husband, and most of all palangga gid ikaw sang Ginoo because ginsabat niya ang imo nga ginapangayo sa iya. So be very thankful every day of your life. Salamat gid sa pag-share mo diri sa KLP Sally sang syudad sang Iloilo. 30 minutos na makalipas ang 2:00, magabalik kita with more of the very interesting stories diri sa Kahapon Lamang program. Magabalik kita pagkatapos ng gids ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ecology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw.
Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanent. Diri sa KLP, ang aton nga oras, 35 minutos, makaligad ang 2:00. Brace yourselves. May another story para sa aton, si Lolo Dencio Sangharo. Inspired gid si Lolo, no? Damo siya sa mga istorya ang gin-share diri sa aton. Ang iyang istorya sa sining nga hapon, nagsiling Dear Inday Regine. Bago mo basahon ang akong sulat, mangayo ako sa maayong hapon sa imo, kag sa tanan nga katapo sang bombo. Ihatag ko ginalo ang ginapangayo. Maayong hapon sa imo. Ining akong istorya, parte sa kapigaduhon. Pero sa pagtutom sa mga bata, nagmanggaranon sila. Sugudan ko inday, sang masunog ang amon nga barko. Dito kami ginassign sa kilid sang dry docking. Diri kami nag-amiguhay ni Ed, kay siya ang na-assign nga security guard. Si Ed, gadayon lang sa Iyatiyo, kay taga Mindanao siya. Kay may masulod nga barko para mag-dry dock, ang amon barko ginangkla sa tunga sang Batangas Bay. Adi ko anay, makapahuway kami. Gali, ginpagwaradyahan pa sa amon. Sa 4 kami, ang 3 kasiman sa gabi sila. Ako, isa lang ako sa adlaw. Diri ko na agyan ang tama kaboring nga feeling. Kay bisan gamay lang nga radyo, wala gid. Ang obra ko, gapanipon sang saway nga sunog. Sa dalayan ko nga pag-ukay, may nakita ako, isa ka Bible. Ang tunga, nasunog. Amo ini ang ginabasa ko. Sa ngulihi, tinak-an ako, nagbakal ako bunit. Pero sa 3 ka adlaw nga pamunit ko, wala gid sang nagtukob. Kada aga, ginadulong ako sang pump boat. Sang ulihi na, nadumduman ko, wala na ako gapadulong sa barko. Ginapadiretso ko sa hunasan. Sa atubang, ara dira ang balay sang tiyo ni Ed. Diri kami nagkilalahay. Kung magdulong sang panyaga, didto na ginadala sa hunasan. Ginambalan ko ang bangkero nga hindi ka manugid sa amon OIC. Isa ka udto, gapanyaga ako upod sa pamilya sang tiyo ni Ed. Nakita ko,
Wala sila sudan. Ang sudan, tuloy nga sinabawan. Gatulok-tulok siya sa sudan ko nga pinirito nga baboy kag laswa. Ang subak pasayan nga dalag ko. Mao nangit. Do naluoy ako, ginsingganan ko sila, palit tayo ng ulam. Ginhatag ko ang duha ka hiwa nga prito nga baboy. Gahuya-huya sila patani. Siling ko sige na. So amo to, gintunga asang ila nanay sa 4 ka bata. Naghambal ang ila nanay. Wala nang ulam si kuya ninyo. Haba ko sige lang. Sawa na ako sa baboy. Yan ang ulam namin, permi sa bunkhouse. Pila ka bulan, ginpatawag kami sa pagpauli sa Iloilo. Kag nagabot ang barko namon nga bago, maapas lang kami sa Cebu. Sa laktod, 1 ka tuig ang biyahe namon. Tuig 1998, nagbakasyon ako sa Batangas man gihapon. Alas 11, nag-abot ako sa Batangas City. Nagpanyaga ako anay, bago magkadto sa Banwas ang Bawan. Pag-abot ko, gapanyaga sila. Nakibot sila, kay wala na ang barko namon, ara pa ako. Oh, bakit nandito ka pa? Siling nila. Wala na ang barko ninyo nga sunog. Ginpapanyagahan ako, galing naghambal ako, nakapanyaga na ako sa city. Hambal sa tatay nila. Ayaw mo lang magpanyaga, kay wala kami ulam. Eto, may dala ako na ulam. Ang ila sudan, tilapia nga pinaksiw. Sa gabi, nagpanyapon sila, ang sudan, hipon nga may kamatis kag bombay. Nagpanyapon man ako. Nanamian ako inday, kay antes sila magkaon, kapangamuyo sila. Kag wala kagid mabatian nga reklamo. Kay waay sabaw, nagpabakal ako soft drinks. Alas 8, tulog na sila. Hulid kami sa banig nga ginhumlad sa semento. Alas 2 ang aga, nakibot ako kay nagbulugtaw sila. Galiinday, mangisda sila. Alas 6, ara na sila. Pag-abot, ginbutang sa basket ang hulik kag ibaligya. Inday ang benta, amo pa ini ang ginasaligan nila. Naghambal ang nanay nila. Gamay man ini ang kuha ninyo, kulang gani sa baon ninyo ang benta. Inday kanami, kilabas katama. Naghambal ako na ang bibili niyan. Sarap sa bawan. Waay na ako namangkot kun pila. Ginatagan ko siya 100. Tani hindi pa siya magbaton, galing naghambal ako sige na, pambaon ng mga bata. Tapos nagpaligaw ang mga bata. Tapos mahaw sila. Nakita ko inday ang sudan, asin nga bato, sa aton pa toltol. Parisan sang kape nga sara-sara. Gintulutos mau sa kanon. Amo ato naghambal ako, luto ng isda, ginsabawan ko. Nagsabat ang nanay, para sa iyo yan. Ay, ang dami nun. So amo to, inday, gingaluan ko sila. Tapos pamahaw, ginpanagtagan ko, tag 5 ka pesos kada isa para ibalon. Tapos ang mag-asawa, naghimos pa sa pag-obra sa uma. Naghambal ang tatay nila, nga Densyo, bahala ka na dito. Magtatrabaho pa kami sa bukid. May sinaing na dyan. So amo to inday, paghalin nila, naligo ako sa dagat. Mga alas 11, nag-abot sila, upod sa mga bata. Inday ang isda ang ginbakal ko, amuman ang ginsudan nila. Ginpasugat ako kay Manyaga. Sabat ko, sige, mag-una kayo, busog pa ako. Balan mo inday, sa tabo kalsada, dagat dayon. Dason nga aga, amuman nga oras, naghimos sila sa pagpangisda. Nagmata ako kag magsiling, sasama ako. Naghambal ang tatay nila, baka hindi mo makaya. Sige na, para maranasan ko rin kung paanong mangisda. So sa laktod, nagupod ako. Ang ila gali pagpangisda, labay ang pagtawag. Malaba ang nailon, kag damo taga ang pakpaon, binugkos nga hilo.
So tama ini kalaba. Sa tunga na kami inday, duging kulbaan ako, kay kadalag ko usang balod. Kag wala ka makita nga isla, puro suga sang pangisda. Inday, kasanang daw plaza. Ginladlad ang labay, dugay-dugay, nabatyagan ko, ang sa akon labay, nabatyagan ko, do may hulik. Ginbutong ko, hindi ko makaya. Ginbuligan ako nila. Susinday, puro lukos ang huli ko. Ang iban asuos. Pagkita ko, kagahod sa akon, tigin saway ako nila. Huwag kang maingay, mamaya wala tayong makuha. So ginladlad liwat ang labay, way lang dugay, may nagtukob naman. Inday, puro galunggong, kag tabagak, kag may lukos. Ang sa ila, sari-sari nga isda. Alas 5 sang aga, nagpahigad kami, kag halos matunga ang baroto. Pagabot namon, naghambal ang nanay nila. Ang aga pa ng uwi ninyo. Ano, walang isda? Anong wala? Di buena si Densyo, dami ang nakuha. Nalipay ang nanay niya, kay damo ang mabaligya. Nagpili ako sa dalagong alukos, kag baklan sang uling, ginsugba ko dayon. Namangkot ako kung magkano ang lukos ko. Sisabat sang tatay nila, wala, parte mo yan. Wow! So ginbaligya sang ila nanay. Pag abot, damo dala niya. May tinapay, kalamay, kagas. Balan mo inday, ang ila suga, kingki. Nagpamahaw ang mga bata. Inday, wala sila sudan. Sa pensar ko, ay, ginubos gid niya baligya. So muto inday, nagpamahaw man ako. Ginpanghatagan ko sila sang sinugba nga lukos. Pagalin sa mga bata, nagpauma sila nga duha. Amo man gihapon, bilin ako sa balay. Ginadobo ko ang iban nga lukos. Tapos luto, naglumpat naman ako sa dagat. Dason nga aga, ginhagad naman nila ako. Nagpamalibad ako. Kay siling ko maginaw, kag nakakaantok. Nagkadlaw lang ang ila tatay. Inday, daluoy ako sa mga bata. Gusto pa tanay magtulog, tapos ang pagkaon, kulang-kulang pa. Isa kahapon, nagbakal tinapay ang nanay nila sa Tiangge. May nagbugno ng isa ka babae. Ang bisita ninyo hapon. Araw-araw ang paligo sa dagat. Hindi na siya hapon, sima na siya. Kaibigan ni Ed. Sabado nga adlaw, wala klase, ginhagad ko ang iya bata sa pagpaninda. Nagbakal ako, tiil sang baboy, langka, pechay, kag sabang saging. Ginbaklan ko dayon sang tsinelas sang bata, kay nakita ko, puro lang higon. Pagabot sa ila balay, ginluto ko. Ang ila tatay kag nanay, wala nag-obra sa bukid. Pagpanyaga inday, nakita ko, dubag ulang katilaw, gapalamalhas, higop sang sabaw. Siling sang bata, sana ganito ang ulam araw-araw, tataba ako. Sabihan mo si kuya mo, dito na lang tumira, ang hambal sang tatay. Ginkadlawan ko sila. Domingo nga adlaw, wala sila magpangisda, aga patanan sila nagsimba. Duha lang kami ni Ed, wala siya duty kay Domingo. Ginhagad ko siya nga magpaninda. Nagbakal kami pansit kanton, kag bihon, kag panakot. Hinday, grabe ang isda sa Batangas. Sobra kamahal. Mas barato ang karne kag baboy. Pagabot, ginluto namo ni Ed, hambal ni Ed sa akon, masasana yung mga bata, permi lang masarap ang ulam. Samtang galuto kami, kadamo galinabay-labay, kapamangkot kung sino birthday. Sabat ni Ed, wala. Ang dami ng luto ninyo. May bisita kami. So paggaluto, ako una nagkaon. Tapos ginagad ko si Ed, maligo. May nakita ako, nagdungka nga fishing boat. Nagbakal ako, puro aloy ang kuha. Nagbakal ako, kaginsugba. Alas 11, nag-abot sila, may dala nga ibos para kuno sa akon. Wala magtandog sa ginluto namon. Naghambal ako, o ano, ayaw ninyo?
Sabat sang tiyo ni Ed, para ko no sa bisita ni Ed. Sabat ni Ed, nakakain na ang bisita ko. Yan, may luto pa siya, tambakol. Saan ang bisita mo? Pamangkot sang tiya ni Ed. Yan, sa harap mo. Nagkinadlaw sila. Akala ko kung sino ang bisita. So nagbabakal pa ako sang family nga soft drinks. Ang iban ginpagalo sa iatupad balay. Lunes nga adlaw, nagpauli ako pa Manila. Ginpadalhan pa ako suman. Ang tawag sa ila, Biko. Malawig nga tinuig ang nagligad. 2015, December. Wala na ako gaobra sa barko. Nagbakasyon ako sa Laguna, sa hinabdos ko. Natabuan nga manuglakat sila sa Batangas sa pagpaligo sa Matabungkay Beach. Nag-upod ako. Inday, sobra katahong nga beach. Ang pagkaon, puro seafoods. Super kamahal. Mga 3 kami kaadlaw. Sang pagpauli namon, nakaagi kami sa PNOC, naghambal ako, nga ihapit ako ninyo anay. Makadto ako sa amigo ko. Ti ano tiyoy, hulaton ka namon? Hambal nila. Hindi na, mauna lang kamo. Diri ako matulog. Ambot sa imo, halong ka lang. Pag-abot ko sa San Andres, nakibot ako. Wala na ang ilabalay. Ang tiyo ni Ed, puro pader na. Sa pensar ko, ano, pinalaya sila? Namangkot ako sa Tiangge, kundi nag-estar si tagunta lang kay Teban. Of course, hindi tunay niya nga ngalan. Sabat sa babae, sino nga Teban? Maraming Teban dito. Ano ang apelyido? Sabat ko, Mendez. Yun, ginalibutan sang pader, dalatudlo. Maayo inday, pag-abot ko, bukas sang ilagate. Kag-ara sila gapamunyag sang tanong. Nagmaayong hapon ako. Namangkot ako, siling ko, bahay ba ito ni Teban? Siling niya, bakit? Anong kailangan mo? Siling ko, wala. Gusto ko lang bisitahin sila. Sino ka? Pamangkot niya sa akin. Hindi mo na ako kilala, kay puro na puti ang buhok ko. Ako si Densyo, ang kaibigan ni Ed. Ay, Densyo, pasok. Dala ko po sa hawak ko. Hindi ta na ka makilala, kay puti na ang buhok mo at tumaba ka. Ikaw, nagmukhang bata at nagpogi, hambal ko. Ang ganda ng bahay ninyo at malaki. Ay, Densyo, hindi sa amin ito, iyas ang mga anak ko. Kumusta ang mga anak? Ang pamangkot ko. Ay, sa awa ng Diyos, may mga trabaho na. Ang ikalawa kong anak, kapitan na sa barko, may asawa na. Ang isa, chief electrician sa barko rin, binata pa. Ang babae, maestra, sa Amerika, may bana at mayaman na. Gintudlo sa ako ng balay. Maswerte ka sa mga anak mo, puro matalino at masisipag. Dugay-dugay, ara ang asawa niya, may dalang snacks. Suman. O, mag-snacks ka muna. Paborito mo ito. Salamat, ang balos ko. Maganda ang bahay ninyo, kumpleto sa gamit. Ay, Densyo, kung ako lang, mas gusto ko ang maliit na bahay. Anhon ko ang malaking bahay. Wala namang nakatira. Kami lang dalawa. Yung malaking TV, anhon ko ina. Wala namang nagapanood. Ginbinlan kami cellphone, anhon ko ina, kay hindi ako marunong gumamit. Si Mrs. lang, pag may tumawag. Densyo, gusto ko sana buo kami sa isang bahay. Talagang ganyan, may pangabuhi na ang mga anak ko. Maswerte kayo, may anak kayo na puro professionals. Ako, wala. Yan ang problema ko. Pag tumanda na ako, sino ang mag-aasikaso sa akin? Sabat niya, may pamangkin ka man? Sabat ko, ay, huwag kang mag-asa sa mga pamangkin. Iba pag sarili mong anak. Ano, sige pa ang pangisda mo? Silingi hindi na. Naghintay na lang ng arkila, may 2 akong pump boat at 2 tricycle. Mabuti kayo, may income kayo.
Mabakasyon ka mo sa ibang bansa? Ay, sa linya Densyo, nakabakasyon kami sa Amerika sa anak ko na babae. Sabat sang asawa. Densyo, napahiya kami nang tumaas ng eroplano ay nag-ililihi siya sa sobrang kulba. Tapos pikit lang mata, ayaw idilat ang mata. Nagtagal kami mga 2 buwan doon kay nagmadaling umuwi. Dito ka na lang matulog para magkwentuhan tayo. Ay, siling ko, kumusta si Ed? Sa Manila, doon nakatira, 3 na ang anak. Anong kalingawan mo? Balko. Sa umaga, sa taniman, nag-aalaga ng gulayan, bukas ipapasyal kita. So, aga pa, ara kami sa gulayan. Wow, malawak pala. Ikaw bang nag-aalaga? May katulong lang ako, pamangkin ko. Ginistorya niya sa akon, nga damo ko no nahisa sa iya. Sabat ko, pabayaan mo sila. Kasalanan nila, hindi nila pinag-aral ang kanilang mga anak. Opo, Densyo. Alam mo naman kung ano ako nagpakahirap para lang makapag-aral sila. Ikaw mismo nakasaksi. Ti, ikaw pa itong magdadala sa palengke? Hindi, sabi niya. May namamakyaw dito. Wow, dagdag income. Inday, kadamos ang utan nga ginpang puksi namon. Ginpadala sa akon. 2 kakapayas, mga okra, balatong, patola. Kinagambal ako, tama na yan? Baka hindi ko makayang dalhin? Kiyambal sa akon, kumain ka permi ng gulay para lumakas ka. Yan ang sekreto ko. At magdasal ka. So, inday na tama naging kalawig, dugabiling na ang tudlo ko. Salamat. Ang imo suki isa kahanginan. Lolo Densyo. Kanami, no, if you find people nga amo sina bala halin sa pagiging wala-wala gid hasta nga nag-umwad ang ilang pagpangabuhi kag of course no ang dako gid nga nagbulig sa pag-tinad sa ilang kabuhi ang ilang mga kabataan nga di bala sang gagmay pa nakita gid ni Lolo Densyo halos wala sudan, halos wala sang gamit, halos wala balon. Pero kahit mga matutom siguro, mga maalam, so, nangin professional. Kag mga persevering siguro, no? Wala give up, bisan na kabudlay kung kaisa, bisan gutom pa siguro, kahit kulang-kulang according kay Lolo Densyo ang ginakaon, pero sige lang, wala sa may nagareklamo. Kag ang kanami, because ginauna ginila ang Ginoo, no? When they eat, they pray together, and every Sunday, ululupod man sila nga nagasimba. So how could you not be blessed, no? Kung amo ina nga ti sa tanan nga mga inadlaw ang Ginoo ara gid, no? Sa inyo you include him, and of course huwag gid kamo gid pabayaan. So kanami, who would ever imagine, di ba? So after pila ka mga years sa pagbalik mo, Lolo Densyo, sang una ikaw pa ang nagahatag sa ila, ang nagabulig sa ila, kay nakastigid ka sa ila, and now subo, no? Grabe yung pagbago. Super nakadako ang balay, ang mga kabataan na super successful, kag sa gihapon, feet on the ground ang mag-asawa. So katouching lang, no, when he said, ay anhon ko man ang dako nga balay, duwa lang man kami ang gaistar. Ang unang irony, no? Dako-dako nga balay, tapos isa daw walang ga-star, ang iban, why pa sa miyembro nga nag-star, kundi nga ang caretaker lang, kay ti atoy gali sa sagwa, ang mga tag-iya sang balay. And then, may cellphone, ang bal niya, hindi man siya kabalo magamit. Ang TV, wala man ginapaandar, kaya hindi man nila feel, no? Maglataw sang TV, ay nako, ang mga ironies of life nga nagakalatabo. But, amo nami diri, no, nga sa ila nga pagbaka-baka para matustusan ang pag-eskwela sa ilang mga kabataan, kag sa patience, understanding, kag sa perseverance man sa mga kabataan, sa dedication sa pag-eskwela, no matter nga halos wala sang sudan,
kung maghalin sa balay, kag sa pagpauli, daw ginakulang pagani sila. But siguro, no, ginimo nilang inspirasyon. That's why they were very determined nga sa ulihi may balambutan din sila nga maayo sa ilang pangabuhi. And so they became all professionals and super successful na gid sa ilang pagpangabuhi. Well, I hope each one of them ginhimo man, no, ang ginahimo sa ilang mga ginikanan, and that is to seek God's presence sa ilang pagpangabuhi. Lolo Dencio, sa imo man, you have so many friends. That's why you have so many stories to share with us. God bless sa imo and always have good health. Ikaw gali, no, ang atong winner last week, Lolo Dencio. Kung wala ka pa kabalo, but I know, nagapamati ka gid every day. So, makontak ako sa imo, lo, ha? I-arrange ta ang pag-interview ko sa imo. Mga kabombong, atong nga oras, 1 minuto bago magabot. Ang takna nga alas 3 sa hapon, ang iban pa nga mga istorya. Buwas naman sa liwat naton nga pagbalikay, diri gihapon sa kahapon lamang program. So wala pa, yarianay ang mga importante nga mga kahiwatan dira sa Plazuela di Iloilo. Tubtob sa Oktubre 22 sa sining tuig. Sa Sabado, magabalik si Mr. Totong Villaruz kang ang iyang banda, dala ang promesa nga sila maghahatag sa aton sa isa ka malipayong nga gabi sa musical show. Kag ini magaumpisa alas 6 sa gabi sa Oktubre 22 nga episode sang concert at the Plaza. Sa among event, napulo na naman ka mga espesyal kag matahom nga mga Plazuela mugs ang igapanghatag sa mga suki. Sa Oktubre 23, Domingo nga adlaw, maligwa nga bukas ang ganahan sa Latolda para sa pagabi-abi sa mga luyag nga magtambong sa regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga sa among nga petsa. Sa tiyon sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay kag mga pagtilaw nga ginapangatubang naton sa karon ang magabulig duso sa aton para pabaskugon kag babakuron pagid ang aton nga pagtuo sa Ginoo. Plazuela di Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Mga kabombo, thank you so much sa inyong time, and most especially, thank you gids sa aton nga mga letter senders, kabay, sa mga nagaplano man dira, sa mga interesado nga mag-share man sa ilang nga istorya, kabay nga tipisanan nyo na gid ina kag materialize it. So, taga-itsyempo, pongkui, and then i-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala dayon sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kag sa ataliwat nga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. I'm sure feel nyo na gid ang Christmas air. 69 days to go before Christmas. Maraming salamat sa inyo mga kabombo for your time sa sining hapon and goodbye, no? Buwas, kita gihapon ang mag-aulop danay. Please find time and please find time also to write your story para sa kahapon lamang program. Maraming salamat sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine para sa KLP. Balikay kita buwas. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.